alagad sa takna sini nga lasa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto diri sa DOFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, it's a holiday. Kay man kita ang nagakomemorar sa kadlawan sa aton siniiyang national heroes. Sa aton sinikanon iya nga mga kabombo. Subong man nga adlaw pisar holiday, way nakapugong ini sa pagpanagtag sa kasasadyahan. Kagabalde-baldeng papremyo na sa aton sining awarding sa aton yung mga studio draw winners kag subong man online activation winners sa Enhance Suwarte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita sa gihapon ini mo lang rimang Corman Bombot Shama Blanco Hover. Istoryahan naton mga drivers, balik na naman sa miswa kag uga bangod sa ginalauman nga masobra 5 ka pesos nga pagsaka sang presyo sang gatong. Kung sang nagligad to, kung si Mr. Boyd Parcon para bumbod sa makakaon na ni sila limpo, litson manok, may extra pa pang bakal sang San Miguel Pilsen para nga magkabasakop sa Enhance Suwarte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Subong tilaban-laban balik ni Slas miswa kag uga. Dugang pa nga mga balita diri sa pagpangalagad sa Bombo Radio Iloilo. Ang mga bubon diri iya sa palibot sang syudad ginatutukan subong sang City Health Office sa Sanitary Inspection Team mangod man nga kontaminado sa E. coli. Ang aton sining alkalde nagpandam tuhoy iya sa mga waterborne diseases. Sa kangot pa nga balita diri sa aton sining pagpangalagad, mga water refilling station sa plano nga ipatawag buwas ang alkalde agod sa pulon, kaupo ng mga punong barangay. Dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita diri sa Bombo Hanay sa udto. Mga college sa student nga wala scholarship pwede makabaton sa educational assistance sa DSWD. Bantayan ang detalye sini pagkatapos sa mga nagapauna kag mga mainit nga balita kaupod sa Bombo News Center. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system. Sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga maintain ang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga National Heroes Day sa ulo ng ating mga balita. Si Pangulong Marcos pinangunahan ng pagdiriwang ng National Heroes Day sa libingan ng mga bayani, mga buhay na bayani at bagong henerasyon, hinimok na magkaisa sa pagbangon mula sa epekto ng pandemya at kahirapan. Samantala naman, Department of Energy nagbabala pa rin sa mga gas stations ng hoarding supply ng produktong langis para antayin ang panibagong oil price hike bukas. Halos lahat ng mga probinsya naman sa Luzon bumaba ang daily record ng mga nahahawa sa COVID-19. Ilang eksperto umaasang mas maging Merry Christmas ang darating na Kapaskuhan. Samantala pa rin, ilang mga tsuper naman ng jeepney sa Metro Manila nagsagawa pa rin ng kilos protesta kaugnay ng pagkapatupad ng controversial na no-contact apprehension. Yung grupo din ng mga jeepney abay may pagliliw naman sa hiling na 2 piso na dagdag namang pamasahe. Mahigit na 3 kilos naman ng shabu na nagkakahalaga ng 20 million pesos, nakumpiska sa buy-bust operation sa Negros Occidental. Sa international news naman, bansang Ukraine gumagamit na rin daw ng taktika ng US Special Forces bilang diskarte sa paglaban sa mga Russian troops. At sa ating sports news, ang Gilas Pilipinas hangad na magpakitang gilas para makabawi ng panalo sa laro mamaya kontra sa national team ng Saudi Arabia. At sa atin namang entertainment news, ang pop superstar na si Taylor Swift wagi naman sa katatapos lamang ng Video Music Awards, mga big-time winners din ang One Direction, Blackpink at Nicki Minaj. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita.
Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nagbabala ngayon ang Department of Energy sa mga gas stations na magsasabing wala ng inventaryo ngayong araw ang produktong petrolyo. Pagsapit ng kinabukasan ay saka magbebenta para isabay sa oil price hike. Ayon kay Director Rodela Romero, Assistant Director ng Department of Energy, Oil Industry Management Bureau, kung sakaling merong gas station na magkukunwaring ganito, isaan niya ang uri ito ng hoarding. Sa ngayon ay sapat naman ang supply at inventaryo ng produktong petrolyo ng bansa. Kaya naman maging mga consumers hindi rin dapat mag-imbak ng gasolina. Kaugnay nito, umapila ang Department of Energy sa oil industry na huwag gagawa ng artificial shortage. Una namang nagkumpirma ng kanilang oil price increase para bukas ang Pilipinas Shell at Sea Oil na magpapatupad bukas ng alas 6 ng umaga. Ang Clean Fuel naman ay bukas pa ng alas 8 ang implementasyon. Ang pagtaas ng presyo ng gasolina ay aabot sa 1 peso and 40 centavos bawat. Sa kerosina naman, may big time oil price increase na nasa 6 pesos and 10 centavos kada litro. Ganon din naman sa krudo na aabot sa 6 pesos and 10 centavos bawat litro. Samantala, inaasahang magsusunuran na rin mamaya ang iba pang mga oil companies sa kanilang abiso sa panibagong taas presyo ng mga produkto. Samantala naman sa ibang balita, mga kabombo ka Star Nation, nakita naman ng pagbaba na rin ang halos lahat ng mga probinsya sa Luzon kaugnay sa daily record ng mga nahahawa sa COVID-19. Iniulat ngayon ni Dr. Guido David ng Octa Research Group, kabilang naman sa nakitaan ng pagbaba sa tinatawag na positivity rate ay yung National Capital Region na mula sa 14.6%, ito ay bumaba sa 12.9%. Batay pa sa pinagbasihan ng data mula sa Department of Health, lumalabas din na ang probinsya ng Bataan ay bumaba sa less than 10%, bagamat ang positivity rate ay bumaba sa mga sumusunod na lalawigan, pero natili pa rin mataas ang kaso ng mga dinadapuan ng virus. Kabilang sa mga areas na ito ay ang Albay, Cagayan, Camarines Sur, Isabela, La Union, Nueva Ecija at sa Tarlac. Una rito nitong nakalipas na araw ang mga top 10 provinces na nakapag-record ng bagong mga kaso ng COVID-19 liban sa NCR ay ang Cavite, Bulacan, Rizal, Laguna, Davao del Sur, Cebu Province, ang Batangas, ang Negros Occidental, Region 2 dyan sa Cagayan Valley at Quezon Province. Sa bahagi naman ng Region 4, ito po yung Calabarzon, Region 4A. Samantala, umasa naman si Dr. David na pagsapit sana ng katapusan ng buwan ng Setyembre, ay makikita na ang mas mababa pa sa 500 COVID cases kada araw. Sa kabila nito, nagbabala pa rin naman eksperto na hindi dapat magkampante lalo na at tumataas na rin ang mobility ng mga tao, lalo na at ang pagbabalik na rin ng face-to-face classes ng mga bata. Aniya kung sakali mang merong pagtas ng kaso sana raw ay walang subvariants na lulutang para mas lalong maging Merry Christmas ang selebrasyon ngayong taon. Samantala muna mga kabombo ka Star Nation, ang Pangulong Marcos personal na pinangunahan ang pagdiriwang at commemoration ng National Heroes Day. Ginawa po yan dyan sa libingan ng mga bayani. Yan iba pang mga balita mula naman kay Bombo Dennis Hamito. Nag-alay ng bulaklak at personal na nagtungo ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa libingan ng mga bayani at nagbigay pa ng kanyang mensahe para sa mga kamag-anak. Ganun din yung walang kamag-anak at hindi kilalang mga bayani sapagkat merong tinatawag na Tomb of the Unknown Soldier. Yan ang naging aktibidad ng Pangulo nitong umaga kaugnay ng pagdiriwang ng National Heroes Day. Maliban dito ay nagbigay din ng mga pahayag ang Pangulo hinggil sa estado ng ating bansa sa kasalukuyang panahon at nagbalik tanaw sa ilang mahalagang bahagi ng ating kasaysayan. Narito ang kanyang naging mensahe. Isang malaking karangalan ang makapiling kayong lahat sa pagdiriwang ng Araw ng Mga Bayani. Panatag natin na itataguyod ang ating sarili at ang ating bansa ngayon dahil sa mga dakilang bayan na ating bayan. Kaya sa pagtitipong ito, buong lugod natin kinikilala ang ipinamalas nilang tapang, malasakit at pag-ibig sa ating tinubuang lupa. Ginugunita din natin ang taimtim, ang pawis, dugo at buhay na kanilang inalay para sa ating kapakanan, kalayaan at kinabukasan.
Bahagi yan ng pahayag ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. At sabi niya ay hindi lang naman nagtatapos ito dun sa mga dati ng nalibing ng mga bayani, kundi at tuloy-tuloy pa rin naman ng mga kababayan natin ay gumagawa at nagtatrabaho. Marami ang hindi kilalang bayani at marami din ang gumaganap ng kabayanihan sa modernong panahon. Kaya naman may hamon ng Pangulong Bongbong Marcos ngayong unti-unti tayong bumabangon sa pandemya, lalo na sa mga itinuturing na makabagong henerasyon ng ating bayan. Narito pa ang patuloy na mga pahayag ng Pangulong Bongbong Marcos. Ang mga bayaning nag-alay ng sarili para sa atin ang huwarang patutuo sa pangako ng pag-asa ng ating pinanghahawakan. Kaya naman, dapat lamang natin pahalagahan ng wasto ang ating kalayaan at ipaling ang ating mga kinikilos ng ayon sa pag-ibig at pagmamalasakit sa kapwa. Habang ang makabagong panahon ay nagbibigay sa atin ng mga pagbabagong kailangang harapin, tiyak na malalampasan natin ang kahit na anong pagsubok kung magiging bayani tayo sa ating sariling mga pamamaraan. Bahagi pa yan ang mensahe ng Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Pagkatapos nito ay dumiretso na uli ng Palasyo Malacanang ang punong ehekutibo para naman sa iba pang gampanin sapagkat may mga pagpupulong siya kahit ngayong araw ng piyesta opisyal, lalo't may mga binabalangkas na plano kaugnay ng kanyang magiging biyahe sa ibayong dagat sa mga susunod na araw. Bombo Elmar? Yes, Bombo Dennis, bakit pala napili ng Pangulong Marcos ang libingan ng mga bayan? Tama, no? Itong libingan kasama sa mga bayan ng makabagong panahon, pero paano din yung mga sinauna, yung mga kaluma, Bombo Dennis, at naging espesyal itong Tomb of the Unknown Soldier ba ang tawag ito, Bombo Dennis? Yes, Bombo Elmar, ito ay pagkilala sapagkat hindi mabilang sa daliri, hindi maisa-isa lahat ng mga bayani. May mga tinatawag kasi tayong hindi na lubhang nakilala pa ng mga bayani pero gumanap ng malaking papel sa paglayan ng ating bansa. At kahit sa panahong ito, marami ang binabanggit ng Pangulo na mga frontliners na binawian ng buhay. Yung iba ay hindi naman binawian ng buhay pero tuloy-tuloy pa rin na humaharap sa panganib sa kada araw ng kanilang trabaho kahit naman sa iba't ibang klase ng hanap buhay, Bombo Elmar. Kung ginagampanan mo ng tapat at sumusunod ka sa mga alituntunin ng ating batas, yan ay isang uri daw ng kabayanihan. Kaya naman, pinili niya ang libingan ng mga bayani sapagkat doon nga matatagpuan yung Tomb of the Unknown Soldier. So, kahit hindi kilala, ay dapat pa rin parangalan at bigyang pugay ngayong araw na ito ng mga bayani. Bombo Dennis, naging abala ang Pangulong Marcos ngayong umaga. What about iba pa mga schedule ngayong araw na fiesta official, Bombo Dennis? Mga close-in activities, meron pa rin na Bombo Elmar pero yan ay sa Palasyo Malacanang. May mga pulong pa siya sa mga undersecretaries at assistant secretaries, lalo na yung sa Department of Agriculture sapagkat siya ang tumatayong kalihim din ng naturang tanggapan. So kabi-kabila pa rin ang kanyang aktibidad pero karamihan dito ay close-in events sa Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates na yan, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uula para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, sa iba pa natin mga balita, inamin po ng Department of Social Welfare and Development o DSWD na pinag-iisipan nilang magpatupad ng tinatawag na off-site payout system para pa rin sa mga mahirap na estudyante na hindi makapagrehistro online para sa Educational Assistance Program ng ahensya dahil pa rin sa kawalan ng access. O ito po yung walang mga internet, walang mga cellphone o mga gadgets. Sinabi ni DSWD spokesperson Assistant Secretary Romel Lopez na maglalaan sila ng specific guidelines para sa house-to-house distribution ng cash aid. Posibleng sa pag-ibuday din pa rin ito ng local government units o kaya naman LGUs. Maliban dito, sinabi pa ng opisyal, ang DSWD sa tulong na rin ng Department of the Interior and Local Government o DILG ay nagpaplano rin na magdagdag pa ng mahigit pang mga payout centers doon sa mga syudad at munisipalidad upang mapagsilbihan pa ang mas maraming estudyante sa mga sitwasyon naman ng krisis.
Aniya, ang DSWD ay may sapat pa rin ang mga social workers para mag-assess sa may mas maraming payout centers at doon naman sa mga LGUs ay nag-commit din sa kanilang mga social welfare officers na magsasagawa ng initial na screening. Nitong araw po ng Lunes, binanggit pa ng DSWD na humigit kumulang na sa 376.5 million pesos na ang tulong pang-edukasyon ang naibigay sa humigit kumulang sa 148,000 na mga mag-aral sa buong bansa sa nakalipas na 2 Sabado. Sa ilalim daw ng cash assistance program nito para sa mga mahirap na mag-aral, ang DSWD ay namamahagi nga yung kanilang paalala, 1,000 pesos para sa elementarya, 2,000 pesos para sa high school students at 3,000 pesos para naman sa senior high school students at 4,000 pesos naman para sa mga college students o vocational courses. Ang DSWD ay naglaan din ng 1.5 billion pesos para sa inisyatibong ito. Inasahang tutugon daw hanggang sa 400,000 o halos kalahating milyon na mag-aaral naman sa buong bansa. Pansamantalang sinuspinde ng Department of Education ang mga ng pagsasagawa ng division at regional school-based management validation activities. Ito ay para ihanda tulungan ang mga tanggapan at paralan sa kanilang unti-unting paglipat na sa bagong patakaran. Ang nasabing moratorium ay inahayag sa DepEd Memorandum No. 750 of 2022 na nilagdaan naman ni Undersecretary at Chief of Staff Epimaco Densing III na may petsang August 26. Hinggil sa patuloy na pagbuo ng patakaran ng binagong mga alintunin sa pagpapatupad ng DepEd School-Based Management Framework, sinabi ng Department of Education na lahat ng patuloy at nakaplanong aktibidad na may kaugnayan sa pagsasagawa ng proseso ng validation upang matukoy ang antas ng pagsasanay ng SBM ng mga schools division offices at regional offices ay dapat isagawa ng nakaabang. Ang nasabing moratorium, paliwanag ng DepEd, ay nilabas upang ihanda at tulungan ang mga gaganapin na tanggapan at paralan sa kanilang unti-unting paglipat mula sa DepEd Order No. 83 Series of 2012 o ang Implementing Guidelines on the Revised School-Based Management Framework, Assessment Process and Tool sa bagong patakaran ng SBM. Ang moratorium sa pagsasagawa ng Division at Regional School-Based Management Validation Activities ay inisyu sa lahat ito ng Undersecretaries, Assistant Secretary, Bureau and Service Directors, Regional Directors, Schools, Division Superintendent, Public Elementary at Secondary School Heads at lahat ng iba pang may kinalaman nito. Samantala, binanggit din ng DepEd na patuloy na sasailalim sa self-assessment ang mga paralan gamit ang umiiral na tool ng SBM na may layuning tukuyin ang mga lugar para sa pagpapabuti, particular sa iba't ibang dimension ng mga operasyon ng paralan tulad yan ng management, leadership, pamamahala at pananagutan, human resources at team development, pananalapi of financing at pamamahala at source management curriculum at pagtuturo, kabilang na ang learning environment. Abangal pa detalye sa ating sports balita, ang Gilas Pilipinas hangad na magpakitang gilas sa laro mamayang gabi kontra naman sa national team ng Saudi Arabia. At sa ating entertainment news naman, pop superstar na si Taylor Swift wagi naman sa katatapos lamang na Video Music Awards at alamin ang iba pang mga big winners. Samantala muna sa mga paalala. DD SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Style premium donut and large coffee. Hot or rice? Oh my. Large coffee and bun which 140. Just Dunkin' yan had a rice choco. 120. Chokin. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Kuha muna tayo ng follow-up sa isinilunsad na ilang mga jeepney drivers na pagsasagawa ng kilos protesta at yung hirit din ng ilang grupo ng mga pampublikong sakyan na dagdag daw 2 piso na pamasahe. Yan, iba pang mga balita mula naman kay Bombo Gerald Dulip. Todo ngayon na Bombo Elmar Bombo Jane itong pag-alma ng ilang grupo dito pa rin sa no contact apprehension na ipinatutupad ngayon ng ating pamahalaan. Sinabi nga ni Mara Valbuena, itong malayang alyansa ng bus employees at laborers or Manibela National President na nagsagawang mga ito ng protesta sa Quezon Memorial Circle ngayong araw para ipahayag itong kanilang saloobin.
kapag isasali raw kasi itong mga PUVs sa naturang polisiya ay siguradong mahihirapan na itong mga drivers dito sa Metro Manila. Umalma rin ang grupo sa dagdag na 6 pesos na mahigita. Dito pa rin sa presyo ng mga produktong petrolyo, ipatutupad yan bukas. At malaking kabawasan daw ito, nasa 200 pesos yung mawawala sa kita nila sa araw-araw kapag nagkaroon ng ganitong kalaking increase. Kaugnay niyan, pakinggan natin itong Manibela National President na si Mar Valbuena. Sabihin na natin na medyo nakakakain na kami ng kahit papano ng maluwag sa aming hapagkainan na kahit papano 3 beses na nakakakain yung ating mga pamilya ng bawat driver at operator. Po, babalik na naman po sa napakahirap na sitwasyon dahil po yung 6 na piso katumbas po ito ng halos po 200 piso na naman na kabawasan. Samantala, nilinaw naman na Bombo Elmar nitong isa pang grupo ng mga tsuper, itong Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines, so PEJODAP, na yung kanilang hirit na 2 pesos ay hindi pa naman itutuluyan sa ngayon. Sa eksklusibong panayam kanina ng Bombo Radio Philippines kay PEJODAP National President Ricardo Boy Rebaño, sa ngayon ay wala pa raw silang balak na humirit ng dagdag na pasahe dahil ikinokonsidera rin nila itong kalagayan ng ating mga kababayan na sumasakay sa mga jeepney. Sa ngayon, hinihintay pa raw nilang maglabas ang pamahalaan ng direktiba kaugnay pa rin sa memorandum ng nakaraang administrasyon na nag-aatas na agad magsagawa ng adjustment dito sa pasahe. Depende na rin sa paggalaw ng presyo ng mga produktong petrolyo. Welcome naman daw sa LTFRB ang petisyon ng PEJODAP pero dadaan pa rin ito sa evaluation. Sinabi nga ni LTFRB Chairperson Cheloy Garafil na maaari naman daw silang maghain ulit ng kanilang supplemental petition. Itong mga grupo ng mga tsuper sa opisina ng LTFRB kapag sa tingin nila ay kulang na itong kinikita nila at para maaksyonan na rin ng LTFRB dito sa kanilang kahilingan nga na 2 pesos na fair increase. Pero ipaglilinaw kanina ng PEJODAP, hindi pa nila ihahain sa ngayon yan, Bombo Elmar, dahil hindi hintay nila yung update dito sa memorandum ng nakarang administrasyon na nag-aatas na kapag may price increase, taasan din kaagad yung pasahe. At kapag nagkaroon naman ng price rollback, agad ding babaan yung presyo ng or babaan yung pamasahe, Bombo Elmar. Oo, sa bagay, Bombo Gerald, kasi malaking epekto nito, yung multiplier effect nito, Bombo Gerald. At baka sa masusunod na linggo, tingnan din nila, Bombo Gerald, kung patuloy itong oil price increase, Bombo Gerald. Oo, Bombo Elmar, dahil ito nga yung sunod-sunod na 7 linggo na oil price rollback. Akala kasi nila ay mananatili na doon yung tuloy-tuloy yung rollback, kaya naman yung pamasahe ay nananatili doon sa kanilang yung minimum ngayon. Pero yun nga, tumaas na naman at mas malaki na naman itong pagtaas kaysa doon sa rollback. Kaya yun yung hinihintay nila ngayon dahil yun yung gusto naman ng mga tsuper. Kapag nagkaroon ng increase dito sa presyo ng petrolyo, agad din sila mag-i-increase. Ganon din kapag bumaba yung presyo, bababaan din nila. Automatic, Bombo Elmar. Hindi kagaya ng nangyayari ngayon na matagal pa bago maaksyonan or magpatupad ng adjustment dito sa pamasahe dito sa ating bansa, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates niya na, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Samantala, patuloy pa rin ang panawagan ng Department of Foreign Affairs o DFA sa mga Pinoy at kababayan natin dyan sa bansang Libya manatili muna sa kanilang mga tahanan habang may gitna 30 ang nasawi sa nangyari pa rin ang kasagupaan doon. Sinabi naman ng DFA spokesperson na si Maria Teresita Daza, wala namang Pinoy na iulat naman sa naturang pangyari. Mahigpit na inihimok pa rin ng DFA ang ating mga kababayan o OFW na sumilong muna sa mas ligtas na lugar habang nagpapatuloy ang labanan at may kapugnayan din sa embahada sa magitan ng mga hotline numbers para sa agarang tulong. Noon narito ay sinabi ng Libyan Health Ministry na hindi bababa sa 30 ang namatay habang 159 na ang sugatan mula nang sumiklab ang matinding sagupaan sa pagitan ng magkaribal ng mga milisya sa ilang distrito sa Tripoli, Libya.
Ay naman sa UN-backed Government of National Unity, ang karahasan ay na-trigger daw o nagdulot ng isang grupo ng militar na nagpaputok ng random fires sa Rotel Mar sa lugar ng Zawiya Street, habang ang armadong grupo naman nagtitipon sa 27 Gate sa kanluran ng Tripoli at sa Gypsies Gate sa timog ng Tripoli. Ang UN naman sa Libya samantala ay nag-report at nanawagan para sa agarang pagtigil na ng labanan dahil sa nagpaalala ito sa lahat ng mga partido ang kanilang mga obligasyon sa lalo ng international na karapatang pantao at makataong batas na protektahan naman ang mga sibilyan. Pangungunahan ng Department of Agriculture sa pamamagitan ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang pagsagawa ng research at development activities. Kaugnay ito sa problemang kinahaharap ng bansa sa salt production industry. Bukod sa pagpapalakas ng research, ang BIFOR ay magbibigay din ng technical na tulong sa marginal at artisanal salt makers. Upang makamit ito, tinitingnan din ng kagawaran ang pagpapalawak ng mga lugar ng produksyon at ang pagbuo ng mga teknolohiya kabilang isang sistema o ang paggamit ng iba't ibang makinarya upang mapabilis ang produksyon ng asin. Ang mga pasilidad para sa pagproseso, pag-iimpake at pagdaragdag ng halaga ay pagkakalob din sa mga marginal salt maker sa ilalim ng isang kasunduan. Makikipagtulungan din ang ehensya sa mga pambansang ehensya kabilang Department of Environment and Natural Resources at Trade and Industry. Sa ilalim ng Republic Act 8172 o ang Act for Salt Iodization Nationwide Law, ang DENR kasamang iba pang naangkop na pambansang ahensya ng pamahalaan ay dapat tukuyin ang mga lugar na angkop para gamitin bilang salt farm na may layuning protektahan ang mga nasabing lugar mula sa mga panganib sa kapaligiran upang matiyak ang pagpapanatili ng produksyon ng iodized salt. Samantala, madako muna tayo dyan sa may bagi ng Negros, dilan sa bulto-bulto naman ng mga shabu at milyon-milyong halaga ang nakumpiska ng mga otoridad sa buy-bust operation. Nasa linya ang Bombo Radyo Bacolod. Inihahanda na ng mga pulis ang kaso laban sa 3 high-value individual na naaresto sa isinagawang buy-bust operation sa Silay City, Negros Occidental, kung saan higit 3 kilong suspected shabu ang nakumpiska na nagkahalaga ng mahigit 20 million pesos. Kahapon, mahigit sa 13 million pesos na suspected shabu ang nakumpiska mula sa magkapatid na babae sa Sitio Dapdap, Barangay Lantad, Silay City. Ang mga suspect ay kinilalang sina Angie Dumdumaya, 30 anyos, at Angeline Dumdumaya, 25 anyos, pawang mga residente ng nasabing lugar. Nakuha mula sa dalawa ang 5 malalaking pakete ng suspected shabu at may bigat na halos 2 kilo at nagkakahalaga ng 13,668,000 pesos. Sa panayam ng Bombo Radyo Bacolod kay Police Brigadier General Leo Francisco, Regional Director ng Police Regional Office 6, matagal na ang monitoring ng mga otoridad sa mga subject person at tinuturing high-value individual. Nahulihan nga sila ng more than 2 kilos ng shabu na nagkakalaga ng 13 million. We are going there kasi iniimbestigahan pa kasi lang ito, ka-aresto lang at ini-establish pa ng mga operatiba natin kung ano ang mga partisipasyon ng dalawa na to at kung saan nanggagaling ang kanilang nakumpiskan droga sa kanila. Kagabi naman, naaresto ang isang lalaki sa isinagawang buy-bust operation ng Silay City Police Station sa entrance ng Malyari 2 Subdivision, Barangay Rizal, Silay City. Ang suspect ay kinilalang si Mark Villaran, 36 anyos, at residente ng Antonio Luna Street, Barangay 1, Silay City. Nakumpiska mula sa kanya ang 10 sachet ng ice candy wrapper na may laman na suspected shabu at karagdagang 20 sachets kasama na ang buy-bust item. Ang nakuhang suspected shabu mula kay Villaran ay may bigat na 1,112 grams o mahigit sa 1 kilo at nagkakahalaga ng 7,561,000 pesos. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Bacolod para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Glory Faith Alchario para sa Bansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Mga kabombo, 25 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Habang nagpapatuloy ang digmaan sa Ukraine na nasa mahigit sa 6 na buwan, inihayag ng mga opisyal ng Amerika at European na matagumpay na ginamit ng Ukraine ang isang paraan ng pakikidigma sa paglaban na binuo ng mga puwersang espesyal na operasyon ng Amerika upang labanan ng Russia at ibagsak ang kanilang militar. Ang Resistance Operating Concept ay binuo noong 2013 kasunod ng digmaan ng Russia sa Georgia ilang taon na nakalipas. Ngunit ang halaga nito ay natanto lamang pagkatapos
matapos ng pananalakay ng Russia sa Crimean Peninsula ng Ukraine noong 2014. Nagbibigay ito ng blueprint para sa mas maliit na bansa upang epektibong labanan at harapin ang mga bansang sinalakay. Ang ginawang pananalakay ng Russia sa sinasakop na teritoryo ay nagpasindak sa Ukraine at sa West. Pinatindi ang pag-aaral kung paano bumuo ng isang plano para sa kabuang depensa na kinabibilangan hindi lamang ng militar kundi pati na rin ng populasyon ng sibilyan. Ngunit ang mas malawak na digmaan na ginawa ni Putin sa Ukraine na inilunsad noong Pebrero ay naging patunay nito. Bombo Sports News. Abay, ilang oras bago ang game time, inanunsyo ngayon ang coaching staff ng Gilas Pilipinas ang maging 12-man lineup ng Gilas Pilipinas laban naman sa national team ng Saudi Arabia. Kabilang ang bagong mukha ng Team Pilipinas ay si Roosevelt Adams bilang kanyang debut upang palitan si Carl Tamayo. Ang UAP star kasi na si Tamayo ay sumama muna sa kanilang UP team patungo ng Korea. Si Adams ay free agent o Adam at dating PBA number 1 draft pick. Ang iba pang Gilas lineup ay sina NB star at Phil-Am Jordan Clarkson, Kai Soto, Dwight Ramos, Bobby Ray Parks, magkapatid na Kiefer Thirdy Ravena, Jafit Aguilar, Scotty Thompson, Jamie Malonzo, Chris Newsome at Calvin Oftana. Samantala hangad ng Gilas Pilipinas na magpakitang gilas sa harap ng home crowd mamayang alas 7 ng gabi upang makabawi naman sa pagkatalo sa Powers team na Lebanon nitong nakalipas na araw. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ang pop superstar na si Taylor Swift wagi sa 2022 Video Music Awards kanina. Big winners din ang One Direction, Blackpink at si Nicki Minaj. May chika si Bombo Chill Emprido. That's right, Bombo Jane. Hindi nga red carpet kung hindi black carpet ang nilakaran ng mga sikat na Hollywood singers and personalities sa katatapos lamang na 2022 Video Music Awards. Isa na nga rito ang pop superstar na si Taylor Swift na nanalo bilang Best Long Form 2022 dahil sa kanyang kanta na 10-minute version na All Too Well. Nagpasalamat naman ang singer kay Sadie Sink sa iba pang mga parte ng short film para sa All Too Well. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni pop superstar Taylor Swift. We put our entire hearts into this, trying to make something that might be worthy of the love that you, the fans, have shown this song. Thank you for this beautiful indication that we did something right. Love you guys. Natanggap naman ng One Direction member na si Harry Styles ang awards bilang Album of the Year. Samantala, hindi naman nadismaya ang mga K-pop fans ng Blackpink dahil natanggap rin ng K-pop group ang Best Metaverse Performance Award at hindi lang yan dahil natanggap din ni Lisa ang Best K-pop 2022 Award. Nanalo din bilang Best Collaboration sina Lil Nas at Jack Harlow sa awiting Industry Baby. Hindi naman nagpahuli si Nicki Minaj na nagbigay din ng pasasalamat dahil na rin ang 2022 recipient ng Video Vanguard Award. Para sa Entertainment News, ito si Bombo Chill Emprido para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News at live via satellite mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang inyong tagapaghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Pero antes sina Arianay sa aton sining mga kabombo ang pamatuod kung sa diin wa isang hukus-pukus wala sang daya. Matutuod sining tagpalasakop ang mga nagadaog sa promo sang Bombo Radio. Way tayo ginahimo-himo kung ginbutong lang skilled sa dalan kag hambalan nga trutindog katonay kay may awarding kami kuno abi ka lang to winner namo na. Matutuod sining tagpalasakop ang nagadaog sa promo sa Bombo Radio sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Pamatudan naton nga bisan holiday sa karon wa iya sang may makapugong sa pagpanagtag sang aton sining kasya sadyahan kagabalde-baldeng papremyo na. Sa aton sining mga kabombo yara na kita karon sa ikalima sining semana or week number 5 na kita.
Now, nagabaton man kita sa karon sa inyong sining mga entries para sa week number 5. Bago gid lamang award naton ang mga winners sa studio kag online activation naton nga mga premyo sa aton sining mga kabumbo. Yari ang pamatudo nga hindi ni waya sa ngukus-pukos kag ang premyo nga ginahambal nga 3,000, 2,000, tag 3 kag 2,000 gid, 4,000, 4,000, no, ang 5,000, 5,000 kay man ginapaisip sa ilang premyo. Plus ginahatag ang balde, no, nga may unod 1,000 ka pesos ka balor sa nga gift pack. Si Bombo Jom Marvilla may report. Jom, sa report na please come in. Mabotsamp nagpauli nga malipayon kag may bitbit diri ang tagsa-tagsa sa sining balde kag cash ang ila sining nga nadagan sa aton sini karon nga ika-4 ng weekly draw sa enhance sa swerte sa palengke 2022 balde baring pa premyo na may cash asiyahan pa sa Bombo Radio kag Star FM, no, kag balik-balikan naton ang aton sa mga studio draw winner amo Sanday Armalin Cabanero, residente sa Barangay Alalasan, Lapos, Iloilo City, nga tinagdaog ni siya sang 5,000 pesos plus 1,000 pesos nga worth sang gift pack nga nasulod diri karon sa balde nga orukan nga bisan madagdag hindi malitik. Bumutsamp si Rysel John Ligada sa Makatol Putotan tagdaog diri sang 4,000 pesos kag 1,000 pesos man nga gift bag nga nasulod diri karon sa Mebalde sang Orocan kag Analisa Vinalon, residente sa Guzman Street, Mandurriao, Iloilo City, nga nagdaog sa 3,000 pesos plus 1,000 pesos nga worth sang gift pack nga nasulod diri karon sa Balde sang Orocan. Samtang sa week number 4 naman sa aton sini karon nga online activation kung sa dinti ang mga tindahan nga may pinakamanami nga disenyo kag madamo nga likes o kon reaction sa Facebook page sa Bombo Radio Iloilo, yari ang mga masunod ang Amber Store, ang consolation prize ni Ma'am Maria Estrella Angeles sang Barangay Buyuan at Tigbawan, Iloilo. Tinagdaog ni siya sang 2,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos worth sang gift pack kay na ang sining testimony nga ti apisar sa parte sa probinsya sang Iloilo. Wa gid siya absent kung sa temprano ini siya nga nagpadulong diri agod nga ma-claim, no, kung na-claim ang sining karon niya nga premyo. Ang JBM Store ni Jonisa Montoya sa Barangay MH Del Pilar sa distrito sa Haro nagdaog man sa 2,000 pesos plus 1,000 pesos worth of a gift pack nga nasulod diri karon niya sa Maybalde sang Orocan. Kay nasa ya sinig statement nga ang ining madagaan niya bakal sulod sang ya sinig balaligyan kag bakal man sa dugang diri karon nga prop of purchase. Ang Mercy Store ang first prize ni Ma'am Christine Calansa sa Barangay Nabitasan, Lapas, Iloilo City. Nagdaog gini sang 3,000 pesos kag 1,000 pesos nga worth sang gift pack nga nasulod diri karon sa balde sang Orocan na Bobotsamti. Ang lunsay diri nga mga statement nga ginapangbuyan nila nga nagapasalamat sa ginapatigan diri karon nga promo sa Bombo Radio kag Star FM kun sa DNT madamo man sa mga tagpalasakop diri ang nagdaog kag ti sa mga way pa magdaog, no, so basi chance na nila ni nagapamati kada subong abi kun may ara kada tiyangge kag on mo, no, ang imo sila nga tiyangge dra sa mga sponsors diri karon sa inaswerte sa palengke kag pang display mo dira, no, kag picturean may mo man mapadala diri sa aton sa karon nga Facebook page sa Bombo Radio Iloilo kag kun disla kabalo ala di dal stasyon kag i-present diri sa aton agod nga ti mapasakop naton sa online activation. Tandaan nila ti tatlo ni ang ginapili naton ang taga-daog kag kung sino tatlo na may pinakanami nga disenyo. So amo na ang kabigon diri nga
tag daog diri karon na Bombo Champ. Alright. So, malipayon, gini sila tanan na Bombo Jomar, hamakon mo si Manang to, nag-drudikurar lang sa iya, sining Tiangge, aton sinisa ka online winner, online activation winner, nag-drudikurar lang sa iya, sining Tiangge, gamit ang mga sponsor products. Daog sila yun nga Bombo Jomar, 2,000 na pesos plus 1,000 pesos worth sa gift pack. Sa iban dira nga may Tiangge man, ano pang ginahulat nyo? Di kurahin nyo na ang inyong sining mga Tiangge gamit ang sponsor products, ang mga proof of purchase. Now, sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM, kuhaan sa Laragway, ipadala na yon sa Facebook page sang Bombo Radio kay dakong imong sining tsansa nga makaangkon sang kasyasiyahan kag balde pa-premyo na. Jones. Yes. Mo gid Bombo Champ kun wala lang ko siguro sa Bombo kasi dugay na ko nag-intra di sa online exhibition Bombo Champ. Oho. May Tiangge ka man now? Ati kun balaan ko may promo, pila man na yung podcast ang man. Ang taga MH del Pilar niyo, purti ka mo sa iya sining mga ano to, mga ginpang gamit nga do siya pa rin nag-model sa Orocan Bombo Jumaro? Ati ang taga MH del Pilar, abi taga ni Bombo Champ, mga tagdaog tagay do mga minor de edad, pero do mga legal naman gali ang pangidaron, may ara nga 20 years old, 23. Munabi nga pati mga pamatanon subong mayo man kay naga-intra sila sa aton sa liga promo kun ipanggid rati sa iban nga upodra sa barkada nga way man lang abi sa padulungan nga maayo pero ang iban depende man. Si Junisa Montuyan bago graduate tapos nag-brubantay lang sanay ka Tiangge Bombo Jomaro, samtang nagapangita pa sa trabaho, bro, bantay lang na Tiangge. May kilala kuya sa una, Bombo Jomar, nga isa sa mga ginapangita niya nga pala nga sauon ang may Tiangge ko, no? Oo nga man. Kasi niya, bisan nanulan na pre nga, kurso ang gintapusan niya, basta may Tiangge lang pwede man ako nga maglakat mo. Pwede man ako nga nurse nga may Tiangge. Maestra nga may Tiangge, engineer nga may Tiangge, basta may Tiangge lang kuno. Kay para kuno nga samtang nagatrabaho si Mrs. siya lang mabantay Tiangge. Oo. Grabe no. Ang Tiangge Bombo Champ makalingaw ka man nga kisa mo. Kung kisa kun way ka man trabaho kag magtulsangge ka da ati bisan di man gid mauti nga ati nagalakat ka dati pungko man lang obra mo da sulod. Kag dati may ara ka gid nga income no sa imo sini nga matagadlaw dira karon. Kag at the same time ang pag-display da karon sa imo sini nga mga Tiangge for purchase mo dira. So luwas dira ati maka-intra ka da, ti makainganyo pagid sa mga bumalakal. Kaya ang ibanda kung nanamian, damo man mabakal Bombo Champ mo. From ginabiliban ko gidya, bala mo kung sino? Sino? Ang ang nangita sang pamaagi, agod nga maplastar ining ang GBM store kag ang isa pa gani ano to bumukris ang isa ka store ta to? Amber. Hindi ang Amber, ang isa. Sa ang Amber, ang Amber na Amber si store ni mo ning grand winner naton. Grand winner ni sa. Ang Amber amo to. Kurti kabalo gid plastar ang kilala ko ba? Ang kilala ko ganito liga nag-upod man mo. Maupod man sa tanin ng ligan si Mana galing kay daw ginabaroko ito ka ubo. Pero sige lang basta sa sunod matsambahan man Bombo Champ kay duwa gitugin transaksyon niya to. Amo gire? So amo na sa iban bagay dra bla kun may ara da kabunguti mga ara da mga purchase ka kun aluyag magdaog ati mahimog ka mo makabakal da karon nga para man mapa-intra karon sa aton sa enhance swerte sa palengke Bombo Champ. Kag sa aton pagid siniya ma studio winner
dalagko pa gini sini nga mga cash prices ang ila sini nga nabaton. Kay ang third prize naton 3,000 na baton niya, second prize 4,000, kaga first prize 5,000 pesos sa Bombo Jomar. Ti hamakon mo sa subong iya nga mga panyimpo, bisan ka pila mo libuton, halin ka ni Bismapa, pakadto ka tos may Kalye Real, no? O kung makadto ka sa plaza sang Haro, Mandurriao, bisan diri sa Plaza Libertad, libuton mo, hindi ka niya kasandad piso. Pero kung mapisan ka lang, nga maghimo sang interest mo, damuon mo interest mo, kag magpasakop diri iya sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM, balde-balde pa premyo na, may kasiyahan pa, dako yan sansa mo, nga makaangkon sa kaygayonan nga mangin winner. Kag makabaton sang balde-balde pa premyo, may cash siyahan pa. Amo na ang isa dira subong sa makabigman nga tidako man diri karon nga bulig sa mga Ilonggo diri Bobotsam kiti dito mo na kita pero mga tag 5,000 diri karon ang ginahatag kag way man ni ginapili no ti ginarapol man akon sino dapat pinakamadamo da karon ti siya ni magabutan no kun isa la day mo interest so may posibilidad man gyapon ikaw nga mag daog pero kalabanan nagahulog diri pinotos iban ginasulod ni sa may sako kag ikubag. Oh, sige. Bobotsam iban alin patos pati probinsya. Sa Iloilo nga ti amo na nga kun damo ila interest dako man ang tsansa nila diri karon nga magdaog diri sa may Bombo Radio Iloilo ti sa to gani kinaton sila nga first prize winner nga luwas sa tinabato niya tong 5,000 ang balatsago niya bala Bobotsam do hindi mo ma-explain kay batian niya kuno ngalan niya do nagtumbo-tumbo gid sa kuno kag grabe kuno ang kalipay nga iya sini karon nga nabatsagan. All right. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar, damo nagapamangkot kayo Bombo Jam, ti gusto ko mapasakop, ano himuon ko man? Pagbalik tabla, istoryahan ta na kung anong imo sinimuon, anong tipunon mo nga mga proof of purchase parang makapasakop sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM, 6.5 million pesos ang kabugusan sini nga premyo. Lakip na diri pagbalik naton sa aton sini nga mga kabombo, mga bubon sa karon ginatutukan sang Iloilo City Health Office sang Sanitary Inspection Team. May kantanan iya nga malikawan nato ng mga waterborne na diseases. Kag diri sa syudad may pila na ka mga barangay nga may na-record nga kaso sa nga kolera. Balikan naton ini pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa amo nga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kung tugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon, ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon, ang particulate matter o kon ang particle pollution
ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua ang mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kon tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref, kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ginkilala sang National Commission for Culture and the Arts ang Ati-Atihan Festival nga the Mother of Philippine Festivals. Sa diin naging inspirasyon ini sang Dinagyang kag Sinulog Festival sang Cebu.
Ang highlight sang Ati-Atihan Festival amo ang tuigan nga paghiwat sang Higante Contest. Linibo nga mga devotees ang nagasiling nga mayara sang miracle nga nagkakatabo kung magtambong sa Ati-Atihan Festival sang Kalibo. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kagiban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker, agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kung barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno, kagiban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines, agud mautod o kung makakas gilayon, kag malikawan ang peligro. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanohanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag indi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masaming ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig. Ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Ano ang importansya sang good manners and right conduct o kon GMRC kag nga kinahanglan bala ini matun-an sang imong nga bata?
Importante nga matudlo sa mga kabataan ang GMRC ilabi na subong nga padayon nga nagaka-impluwensyahan ng mga kabataan sang teknolohiya kag paggamit sa social media. Dapat ginatudlo ang GMRC samtang bata pa agud nakahibalo ini. Philippine Standard Time, 57 minutos na nakaligad sa takra sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Haray sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Diri man sa aton sining iyang pangalagad. Hibalo naton ang lihok karon sang mga punong barangay sa palibot sa syudad sa Iloilo. Sang nakaligad sining semana sa barangay Kalumpang sa distrito iya sang Hamolo, may ginserado dito iyang isa ka bubon bangod nga nag-positive sa E. coli. Sa aton sini karon iyang mga kabumbo. Isa karon sa mga ginatutukan man sang city government sa mando ni Mayor Jerry Treñas ang pagpasigurado nga may malimpyo kita iyang tubig. Diri sa aton sining syudad. Sa linya naton si punong barangay Roberto Nino sang Kalumpang sa distrito sang Molo. Punong barangay Robert Nino, sir, good afternoon. Si Bombo Chamini live ikaw sa Bombo Haray sa udto. Mayong ugto Bombo Cham, mayong ugto sa pagpadamati sa Bombo Radyo kag sa malabutan sa aton nga tingog subong ugto. I-confirm lang namon na Kap kung may bubon kin man dira sa barangay Kalumpang nga gin pasarado ninyo bangod man nga ti natukiban nga may mataas ini iyang level sa E. coli. Yes. Sanitary inspector sa aton City Health Office kag sang Senro nagasample water sampling sila sa mga bubon nga ara sa aton nga mga kabaranggayan kag sa results sang water sample may mataas nga E. coli kag hindi safe ang paggamit sa sining bubon biskan para lang sa pagpanghugas, padigo or other necessities sa aton nga mga pumuluyo nga ara dira nga palibot sa bubon. Bali pila ka bilog ang ginpasarado naton nga bubon na Kap sa inyo nga barangay? Isagid ka bilog nga bubon gin takpan ini kag gin silyuhan sang simento para hindi magamit for the meantime. Kaya after 6 months i-check naman na sa aton nga sanitary inspector kung kamusta ang content sang E. coli or mga bacteria nga ara gira kag coliform presence man da nga ara gira sa tubig sa inang bubon agod ma-monitor kag sige ang pagbantay sa aton nga City Health Office. Hindi man lipod si balo naton nga sa 180 ka mga kabarangayan may pipila pa kita ka mga barangay nga ang ginakuaan or ang ila sini nga water source isang deep well no kag mga bomba. May nagakigo man bala nga monitoring sa iban sini nga mga kabarangayan punong barangay ninyo, sir? Mga sanitary inspector ara subong sa city proper ginalighot nila ang mga kabaranggayan kag water sampling sila para ma-monitor tagid kayang mando sa aton nga city mayor isituit gid nga ang mga ginakuaan sang tubig biskan hindi ni ginagamit sa pag-inom sa aton nga mga pumuluyo masituit gid nga safe ini kag hindi makarisgo sa health sa aton nga mga pumuluyo. So, ang aton nga mga sanitary inspector na subong sa city proper, galibot sila para sa sining water sampling. Kap, by the way, ang specific nga lugar kung saan din ang bubon ginpasarado sa imo nga barangay sa dinini? Sa Zone 6, sa shoreline area, ini sa Bumbuchamp, sa pamilya Makoy Lokal. Dira sa shoreline area. Ang Kalumpang ti kalabanan sini sa mga pumuluyo nimo may mga zona nga ti malapit niya sa kilid sang baybay. Anong advice karon
ni punong barangay ninyo, at the same time bilang spokesperson man sa Liga ng mga Barangay, anong mahimo nimo nga mapalabot kami sa mga punong barangay? May kantanan karon sa pagpasigurado nga wala sang coliform or why sa presensya sang E. coli or coliform o kung ano man nga mga waterborne diseases nga nagakos ang waterborne diseases rather sa ila sini nga mga tubig punong barangay ninyo, sir? Ng aton nga Iloilo City Health Office kaginigin pang send sa group chat sang aton nga mga barangay officials kay sa aton nga mga punong barangay sa Bombocham kag didto gin isa-isa sa advisory ang mga buluhaton kag amo ni ang aton nga ipang-distribute naman nga hard copy para sa aton nga mga pumuluyo para ginasituit tagid nga ang ini nga mga giya kag ini nga mga advisory sundon sa aton nga mga pumuluyo kag amo na ginapanawagan naton sa aton mga kaupod nga mga barangay officials nga ang information dissemination with regard sa sining advisory mapalabot tagi sa aton nga mga constituents sa respective naton nga mga kabarangayan. All right. With this information kag sa time as always sa punong barangay ninyo, sir. Thank you so much. Maayong hapon sa imo. Mayong hapon, Bumucham, kagtingkibin sa Bombo Radio sa pag-atag sa aton sa Tion. There you have it, si punong barangay Roberto Nino sang Kalumpang Molo, at the same time ang spokesperson sa Liga ng mga Barangay Iloilo City Chapter. Sa iya sining barangay sa Zone 6 may ginsarado dito, ginsimintuan ang bubon matapos nga nag-positive sa E. coli kag mga bacteria causing waterborne diseases sa aton sini iyang mga kabumbo, of which nga ting aton sini iyang alkalde may ara man sang ginpagwa sining advisory tuhoy sa waterborne diseases bangod man sa sining pagsulod sang maulanon nga tsimpo tidiri kuno mataas ang risgo nga maglapta ang waterborne diseases or ining diseases transmitted through water contaminated with human or animal waste. Sa aton sinikaron iya nga mga tagpalamati. Hambal sa alkalde naton, ginapanawagan sang alkalde nga mag-obserbar sang precautionary measures bilang proteksyon batok iya sa mga balatian. Tinambal naman gani ni punong barangay Robert Nino nga by tomorrow magasapol ang mga punong barangay, the same time mga water refilling stations para istoryahan ining importansya sang matinlo sini iya nga tubig kay kon may presensya sang E. coli sa aton sini nga mga kabombo mataas ang coliform level. Bisan ipanghugas mo lamang ini gamiton sa sulod sang panimalay, hindi man sa gihapon ini safe sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Hibaloon man naton kay may informasyon kitang nakuha nga may ara na sang anom ka mga barangay nga may kaso sang kolera sa aton sini karon iya nga mga kabombo kag ining kolera banwa ang isa man sa mga kosini, amo iya ang kontaminado, nga tubig. Kontaminado sini iya nga tubig sa aton sini mga kuturan nga nagakos sang irregular bowel movement sa aton sini karon nga mga palamati standby kay i-check naton ang linya diri ni Mayor Jerry Treñas tuhoy man sa sining mga abiso pa sang aton sini karon nga alkalde diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Kay hamako nimo kon anom na kabarangay ang naka-record sang kaso sang kolera hindi naman siling iya nga mapabayaan ini or sa laysay hindi naman sini iya nga pag-i-treat lightly kay posible panugod na ini sang pagpalabot sang ihibaluman sa aton sini mga health experts particularmente sa City Health Office nga taga na nila sa nagakigo sini nga pagtamod. That is why nga may mga lihok na karon nga gina-inspect ang mga
tawag siya ni ining mga bubon. No, sa aton sini karon iya nga mga kabumbo, mga bubon nga ginakuhaan sang tubig, sang aton sini nga mga kabombo, although ngati why man sini nila ginagamit karon iya bilang ila sini nga source sang potable water, pero ila sini nga ginagamit sa pagpanghugas, no? Sang ila sini nga mga kubyertos, ni magambaga kubyertos, pinggan, kutsara, tinidor, no? Ila sini nga ginagamit sa pagkaon. So posible nga kung magpilit dira ang bakterya, ang E. coli, no, sarang gini makatuga karon sang balatian. Sa karon sini sa aton nga mga kabombo, ang mga kauturan naton, mga kabombota, ang maghambal ikaw sang potable water. Madamo sini iya ang madamo sini ang nagaliso karon sa pagbakal sa mga water refilling stations. Sa aton sini nga mga kabombo, pero para nga mas masigurado, ang alkalde naton, as per information from Punong Barangay Roberto Nino, ipatawag niya ini agad nga husisaon kag ipa-check man sa aton sini iyang City Health Sanitary Inspection Team para nga mapasiguro ang katinlo sang ila sini iya nga tubig. Ganahan bangod sa maulanon sini nga tiyempo, dako ang tsansa nga makontaminar sang sining E. coli, coliform, no? Ang aton sini iyang tubig. So panghalong-halong man sa aton sini nga mga kabombo, kung ang tubig gamiton nyo pang inom, no? Kung hindi halin sa bubon, sa aton sini matag palamati, mas mayugid nga pabukalan anay para nga ti makasiguro kita nga safe ini sa kung ano man iyang bakterya dira nga makatuga karon sang pamalatian. Kag kung ma-check gani sang aton sini iyang health team, no? Sanitation team nato nabi, ngati may nakitaan dira iyang coliform level, no? May presensya sa coliform, may positive sa E. coli. Kung hindi na iya sarang iyang magamit bilang bisan panghugas lang dira, hindi na lang kita magagamit para malikawan naton ining mga waterborne diseases. Kay kabudlay subong, kung magbalatian ikaw, hindi man ikaw makadali-dali nga daan karon iya padulong sa ospital, bangod man sa kay stricto sa ila siniyang mga gina-plastar dira nga mga pagsulundan. At the same time, ang ining cholera, mambal naton nga ti isa ini ka-acute diarrheal infection nga gina-cause, no? Sang water contaminated with bacterium Vibrio cholerae. Sa aton sini nga mga taga palamati, kung makasalapo kasang amo sini iyang sitwasyon, mabudlay man para sa imo, hilami pa kung sabahin karon iya sang mga kabataan. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 10 minutos na ang nagkaligad karon sa takna sining launa. Diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ginangan-angan lang naton ang linya ni Mayor Jerry Treñas sa aton sini karon iya nga pagpangalagad. But subong adlaw nagasaulog kita na isang nagasaulog kita sa National Heroes Day. Ang paghatag man naton sang kabilinggan kag pagdumdum sa mga hinimuan sang aton siniya nga mga national heroes, katulad ng lamang dai Dr. Jose Rizal, Andres Bonifacio, Emilio Aguinaldo, Apolinario Mabini, Marcelo H. Del Pilar, Sultan Dipatuan Kudarat, Juan Luna, Melchora Aquino, si Tandang Sora, Gabriela Silang, to name a few.
sa aton siniya nga mga national heroes. But hindi taman pagkalimtan kag isa sa mga naghatag pag-iya sang dungog, no? Sa mga Filipino, kung madumduman ninyo ang Marawi Siege sa tuig 2017, no? Sa aton sini nga mga kabombo nga kung sa diin, isa dito ang buwis sang iyaman sini iyang kabuhi kag ginakabig nga nangin isa ka modern day hero. Ining si Private First Class Dan Ryan Bayot sang Philippine Army. Sa aton sini iyang mga kabombo. Ti ang istorya sa likod yan ni PFC Bayot nga napalibutan na ni siya sang sang mga rebelde. Ti parang man-neutralize adto, nagradyo sa iya sini iyang supervisor, no? Sa aton sini nga mga kabombo nga kung sa di naghambala na siya nga just bomb my location, sir. Sa aton sinimatag palamati. Ti isa man ining si Bayot mga biyan sa nakahatag mambal naton sang breakthrough kung Marawi Siege ang aton sini nga istoryahan. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo, ti inuras na nga pagpakigaway sila. Inuras na nga pagpakigaway ila sa mga katapo iya sang terorista. Kag for the last time, ang iya sini nga mga kopdanan to, 5 niya ka mga kopdanan, ubos na patay ito sang mga terorista mo. Ti for the last time, nakakontak ini siya sa commanding officer, kag iya ginhatag ang coordinates sa aton sini nga mga kabombo. Kag nag-request ini siya nga kung sa diin, nagpanagitlo ng iya sini iya nga mga, ang iya nga mga officer. Hambalya siya, bombahin nyo na lang ang location ko, sir. Sa aton sinimatag palamati. Si Private First Class Bayot, ang iya sini nga unit, amo ang 11 nga mga responders kag nangin frontliner sang umpisa ining Marawi Siege sadtong May 23, 2017. Gintask ini sila nga mag-provide sa additional security malapit sa local government official house. Now, batok karon iya sa Mauti Group nga pangunahan ni Hapilon. Sang Mayo 24, sa ikaduhang adlaw nga pagpakigaway, ang unit ni Bayot ginatake sa mga terorista. Ti outman sila sa aton sini nga mga kabombo, sa aton sini matag palamati, kag ang balay sa government official na overtake sang pangontra. Tiyan mo na to dito sa aton sini nga mga kabombo nga nakaradyo si Bayot sa iya sini commanding officer kag nag-request ini sang reinforcement. Pero bangod niya ang alagyan sa aton sini nga mga kabombo, ginblockingan na to, gibutangan na sang blocking force sang mga pangontra kag posible nga kung magresponde pa to ang reinforcement, madisgrasya man da sa gyapon kag ang rescue attempt mangin imposible. Ti hambal ni police or ni Private First Class Dan Ryan Bayot, sila niya, bombahin nyo na lang ang location ko, sir. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo, ti iya gipakita ang kaisog, no? Kag ginsakripisyo niya ang kabuhi niya para iya nga masalbar ang kadamaan pagid. Sa aton sinikaron iya nga mga kabombo. 4 days after
sang May 28 gin-retrieve ang lawas sang tropa lakip na dire sa aton sini nga mga kabombo ang lawas ni Bayot. Oh. Ti sa pag-recover gani sa iya sini iya nga lawas ang iya sini nga tsura do hindi na ma-recognize makilalaan nga siya si Dan Ryan Bayot sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ti dito pag ginakitaan nga iya sini nga liog may mga agi sang labo nga nagapatimaan lamang nga ining mga terorista ginatempa nga utdon ang iya sini nga ulo sa aton sini karon nga mga kabombo. Ang Marawi Siege sa Oktubre 23 gindeklarar ang Marawi nga hilway na nagikan sa Mauti Group. Ang giyera nagbilin sang 847 ka mga terorista nagkalamatay, 163 ka mga soldado kag katapo sa Philippine National Police ang nagkalamatay, 1,400 troops ang nagkalapilasan kag 1.1 million ka mga residente ang mga nadulaan sang panimalay. Ginhatagan sang pasinugog si Bayot ini pasinugog Order of Lapu-Lapu, a National Order of Merit in recognition sa iya invaluable or extraordinary service sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Ti makabig naton nga modern day hero man ining si private first class Dan Ryan Bayot bangon man sa iya sini nga kaisog nga gin pakita para iya nga man-neutralize ang mga terorista kag ti hindi na makatuga pa sa nga dugang nga pagpangalit during the Marawi Siege. 19 minutos nakaligad sa takna sini nga launa. Langalangin si Mayor Engineer. Standby balikan ta si Mayor sa aton sini panay nga pagpangalagad kag mga driver ta sa palabuton sini nga buwas kadlaw ipatuman na ining masobra 5 ka pisos kapag pasaka naman sa presyo sa nga gatong. Tisad to uli ko nga interview sa kay Mr. Boyt Parcon, ang balyas niya bumbutsam na ka mga drivers ta nagapauli, nagabakal na bakal na sila litson manok, may limpo pa, may extra pa gani pang San Miguel Pilsen, kagantansan ti napasakop nila dis promo sa Bumburadyo, pero tisubong basin balik sila guro sa miswa kag uga. Balikan naton pila ka mga dalag ko pagin nga mga balita pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Gani importante gayud ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa malatian. Insakto nga paghugas ang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Indi magpinangutang kon indi man ang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital.
Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag ati. Ang Dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero. Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayo nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang pagpain o kung pagsegregate sang basura umpisa sa panimalay nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakadto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Na-eksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Dubliho ng paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindlo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindlo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ng tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takloban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kag ugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos magamit sang banyo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization,
Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na edad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok. Ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. 9 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bumbuanay sa udto sa Diwa FM, Bombo Radio Iloilo. Stand by no sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Diri man sa aton sining kanon iya nga pagpangalagad. Tingwan naton nga makalabot diri sa linya ni Mayor Jerry Treñas. May kantanan sa sining yaman sining Palinton no kag mga lihok karon sa city government agod nga maghatag sa nagakigo nga pagtamod sa sining mga waterborne diseases nga kung saan nagpagwa man gani isang advisory ang aton sining alkalde and then later on aton sining natukiman may anom diri ka mga barangay nga naka-record sang kaso no sang cholera. Driman sa aton sining pagpangalagad tingwa naton ina nga matsekyar karon sa linya sang aton sining alkalde. 30 minutos na nakaligad sa takna sining launa driman sa palatuntunan na bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa mga kabombo naton, padayon na kamo sa paghulog sa inyo sining mga entries para iya sa week number 5. Week number 5 na kita karon sa aton sining enhanced suwarte sa palengke ng Bombo Radio at Star FM. Bali-bali pa premyo na may kasya siyahan pa. 3 ka pamagi agod nga daog kikaw. No, 3 ka pamagi agod nga makangkon ka sa kasiyahan kag bali-bali pa premyo. Ano ang una sining pamagi? Pinagi karon iya sa studio draw winner bilang studio draw winner sarang ikaw nga magdaog sa linibo linibo sini nga cash siyahan or cash prizes. Maghulog sa imo sini entry diri iya or mga entries mo diri sa stasyon sa Bombo Radio. Ang first prize 5,000 pesos, 4,000 pesos second prize, ang third prize 3,000 pesos. Ang first prize, second prize, kag third prize, may ara ina sang dugang nga 1,000 pesos nga balor sa gift pack na sulod sa Orocan nga balde.
Ikaduha nga pamaagi, amo ang online activation sa mga may tiyanggi, sa mga may sari-sari store, mini grocery store, punan ninyo kadikurar sa mga sponsor products o kon mga proof of purchase sa enhanced swerte sa palengke promo ng Bombo Radio at Star FM. Kuhaan ina sang laragway, butangan sang pangalan, address, address kag cellphone number. I-send ina gilayon sa Facebook page sang Bombo Radio Iloilo. Ang entry nga may pinakadamo sang likes kag pinakadamo sang react amo ang magadaog. Aton sini iyang first prize winner magadaog sang 3,000 pesos ka cash plus sa 1,000 pesos ka valor sang gift pack. May duha ka consolation prize winner nga magabaton sang tag 2,000 ka pesos kada isa kag 1,000 ka pesos nga valor sang gift pack. Ikatatlo sining paagi para iyang magdaog ikaw. Among pagpakigbahin sa aton sining palengke on ground event. Sa aton sining palengke on ground event sa Sabado. Sabado sa aton sining mga kabumbo pizza 13 na Setyembre 3. Kita dito sa may Haro Public Market. Haro Public Market kita. Dito kinamapatigayon sa aton siniyang palengke on ground event. Preparar na kamudra sa mga taga-distrito iya sa Haro. I-practice na ganang pinakanami mga piyesa sa video key challenge. Kag iban pa nga mga pahampang nga ang premyo ang cash siyahan mga kabumbo. Anom sila ang magadaog. Sang 500 pesos ka cash kag 500 pesos ka valor sang gift pack sa aton siniyang palengke on ground event. At sa aton sini nga mga kabombo ang tanan-tanan sini nga mga entries or non-winning entries halin sa week number 1 tubtob pa sa week number 7 ang may kaygayunan o kung may tsansa nga magdaog sa Grand Draw. Sa Grand Draw dalagko pag iya nga cash prizes ang nagahulat para sa aton sini nga mga taga-palasagop. Pila ang premyo Bombo Jam? Standby ka na bala kay istoryanta ng premyo later on sa aton sini nga pagpangalagan. Alang-alang aton sining alkalde si Mr. Parcon ang sunod tang tawagan na may kantanan sa sining natalana nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo ti ang diesel diri. Ang diesel amo ning ginagamit sa aton sining nga mga public utility jeepney, masobra 5 ka pesos diri ang saka sang presyo sang krudo. Isang nagligad sining interview naton sa kay Sir Boyet bangod man sa pagnubo 7 ka semana iasod-asod nga pagnubo sa presyo sang gatong pila sa mga drivers diri naton ang nakapauli kuno nga may dala nga litson manok, may liempo kag may pang San Miguel Pilsen pas lang kuno gani. Ito subong sa aton sini mga kabumbo basi la laban-laban sini mabalik ni karon sa mabalik ni karon sa miswa kag uga na lang bangod man sa pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo 7 ka asod-asod may price hike ka isa lang bawi na yun ang ginsaka. Sa linya naton si Mr. Raimundo Boyet Parcon ang presidente sa Iklahoda kag chairman sa WVTC. Sir Boyet, si Bombo Cham live ikaw sa Bombo Anay Sudto mayong hapon. Bombo Cham mayong hapon. Alright, Sir Boyet, siling ko gani, last time interview ko si mo, ang aton sinima drivers, nagakalipay kiti ang ila kinitaan, sarang na makabakal litson manok, sarang makabakal limpo, may pang San Miguel Pilsen pa sila, bulong sa kapoy. Galing kiti sa buwas, ipatuman na masobra 5 ka pesos nga oil price hike, sabahin sa nga diesel, ginalauman 5 pesos and 90 centavos to 6 pesos and 20 centavos per liter. Ano karon ang ginalauman ninyo nga sitwasyon naman sa aton sinima driver, Mr. Parcon, sir? Bombo Trump, amo ganyan ba sang driver ka sa aton ka ina sanaga nga do tawag na ton lang agin do patibong nga kunabi mapanubo sila dayon na gulpi lang nga pasakaw naman ang aton nga diesel sa subong Bombo Trump sa aton sa ligad nga pag-interview mo sa aton sakto nang balmo nga ti nakabakal sila sang pagkaon nga maayo aton mga drivers
kada puli ya sunod sa sila nga balay may dala sa ngalimpo no or litson manok no. Sa subong ang basang driver sa atong kay na resto paano man kami ni no kay ti saka naman hindi sila nga saka na sinimtimos kundi sila nga taga lambot 5 pesos no. Muna bumot sa subong ti tawag na tong bilang nga daw sa kwan at daw paumpaw sa gobyerno hindi nga pag-rollback na itong sa atong audition ligad nga mga sinimana no. Kasi subong ibalik naman nila Bombotsam. Alright, kay ginalantaw ninyo Sir Boyet kay ti last time to do may ara man kamo sang pagpasaka sa pletihan. Maka-cope up ay hanto kay damo man subong ang aton sini iya nga pasahero kay bukas klase na Sir Boyet. Amo po siyang pamo gani nga tigintinding nato nanay ini nga nga petisyon no. Kay ti bumot siyang pinintindihan nato ini nga nga pumuluyo no. Kay ti hindi man sila nga kita atong nga paryente atong nga mga kilala nagkasakay man sa POG naton no kag nagapliti no. Kag bumot sa atong nga pag-meeting sa nagligad nga sinimana sa atong membro kag sila naton ti hasta lang tanay sa 2 piso ang atong saka no. Ang ining ambal naton nga 6 pesos ipinding naton tungod man nga ti nagsaka man naton nga minimum pero mabubutsam ng taon nga naton ini kay sa Friday mapa-meeting naman kita sa aton nga mga alyansa kag dito naton naman meetingan kung anong mahimo naton mabutsam kag sa akong lang part nga hindi tanan nagpasaka ano sang pliti mintras nga ang aton nga diesel amo lang gyapon nanay no masaka sa 5 pesos madlagan sa bumutsam na 75 pesos or 76 no aton nga diesel no. Maglambot naman ta bumutsam sa 90 no. Pasaka bumutsam why nata sa minimum aguro na mag-demand naman kita or ma-file kita padayon naton file atong application nga para sa perhak nga bumutsam pero sa subungan ay sunod sa atong mga drivers kapon sa atong meeting sa mga nanon sa ila nga steady lang tanay hindi kita nay mag-demand sa pasaka sunod man bumutsam kung once magpasaka kita complete mapinitin siya naman atong sinidiri nga mga commuters no. Kag atong nga pumulo bumutsam kung kani nga tiraran to sa atong nanay kay base pa man lang ba subongan express subongan sinana masaka base bigason nga week naman na bumutsam base manubo naman amo na bumutsam nga sa atong sinidiri nga preparasyon hindi magsaka ang diesel naton hasta lapit-lapit 100 hindi kita na mag-demand ka saka sa PT. Subot silingon nga sustineron nyo lang anay Sir Boyet bisan may oil price hike pa by tomorrow. Bumutsam why sa aton no kapag hinanong sa aton mga drivers wala kita sa minimo no kay ti batuno nato na lang pero ti pinitin siya kay ti iba nato mga drivers sa bumutsam sa nagligad ng mga sinimana nakabakal na sila mga school supplies no ang ilang school supply nga kada driver nga nakabakal na bugas nga isa ka sako kay tungod sa ginansya nila nga dagko bumutsam ti mabuin-buinan naman nila no ti amo gani nga siling naton nga antoson nato nanay kay ti nagsaka man ta 2 ka pesos ang aton nga plitian ng 11 pesos sa aton nga minimum subong hindi kita nay mag-demand mintras nga hindi nato mabalaan na maglambot naman sa 90 pesos sa sobra bumutsam ang aton sinidiri nga diesel. Alright. By the way, Sir Boyet, kumusta ang nagligad nga semana pag bukas ang klase nakasalapo kita bala sa sirkumstansya nga kung saan kulang ang aton siniiya nga mga PUJs, sir? Bumutsam pa may mga reklamo kita no sang first digit sang aton nga pag-implement ng pag-abesing klase ang mga terminals nato no. Pormiro sang aga kita sa terminals naton aga pa 6 o'clock pag 6:30 o amat-amat pag 7 o'clock o 7:30 dito na bumutsam nagpugok ang atong sinidiri mga pasahero no. Kaya nakita atong bumutsam sa atong ang monitor ang atong mga units ara sa city proper area no. Kag dito sila pagbabalik nila bumutsam mga 7:30 to 8 pag isa nila alin sa city proper area na bilog sila naubos na yung gilayon atong sinidiri nga mga pasahero no. Kasi iba naton nga mga ruta bumutsam naging kulang gid man kita sa mga units no. Nga ara nga unit nga ti bala bumutsam atong nga ruta naghaba siya no. Naghaba sa kag ang pagbalik sa atong sinidiri nga mga unit kapin ba ko mga obstruction sa dalan may mga traffic bumutsam madili ko lang og giman amo unit naton. Pero sa atong mga bumutsam sa palabuton nga ma-implement ini nga LTTRP
ato nga paglantaw sa Bombotsam, kulangon gid ang aton sinidring mga units kasi ang aton nga first town ay hindi na makasulod sa siyudad sa Iloilo. Kada Bombotsam among preparahan gid namon subong no. Kini nga aton nga mga unit nga unconsolidated nga dapat na i-approve na i-grant na sa nga LTFRB nga matagaan sila sa extension para Bombotsam among ining gamiton namon para sa mga augmentation namon sa kadaruta kung kulangon din man na Bombotsam ang atong sinidring nga mga units. Alright, so ining mga magagmay sining nga mga diferensya sa pag-continue na sa nga or pagbuwas nga adlaw ti damo naman ni estudyante mapadulong sila eskwelahan do maka-cope up na kita Sir Boyet kay hindi namo sila kanako ang problema in terms sa numero sa mga di pampasahero nga salakyan nga mga biyahe boss. Correct ba Bombotsam? Kay ti aton last week no. Aton sinidring nga mga renewal sa aton sinidring nga mga OR nagluluwa na ang ining mga confirmation sa LTFRB kag amat-amat Bombotsam no. Kay ti ibang sa ligad why naton ging pabiyahe ining mga expired naton nga mga OR kadi sa ending 5, anin sa ending 4, 5 hasta sa ending 7 Bombotsam. Kaya hindi na pwede kabiyahe sila. Tungod man nga expired, no? Sa subong Bombotsam, sa Friday, kapasalamat kita sa LTFRB, nga namat-amat nga nila pagwa ining among pending nga mga confirmation dira sa sulod sa nga LTFRB na para man nga marinyo namon ang among sinidiri nga mga units kada Bombotsam pabalaan nato nini kung mag-full swing gid ining amon nga biyahe kay nakita naton subong iba nanon naton Bombotsam nga mga consolidated naton nga mga units no ibang sinidri ginbaligya na no iba private na kaga ibang sinidri Bombotsam renewal amo gani ginamonitor naton subong hasta ni sa September ang pagmonitoring naton kung ang aton nga consolidated nga mga salakyan bastante bala sa pagbiyahe kung ang kaso na implement ini LTFRB. Kaya kung wala Bombotsam, pinamonitor man naton ara na subong sa talatapan sa LTFRB, hining amon nga unconsolidated nga sa idalom sa WBT sa sa nga Iklauda, may ara kami lapit 200 units nga gina-process subong sa LTFRB Bombotsam para ini preparasyon kung in kaso mag-implement ini nga full implementation ini nga aton nga LTFRB Bombotsam. All right. Sige, with this information kag sa tiyempo sa gihapon Sir Boyet, thank you so much. May hapon sa imo. Salamat Bombotsam, kag salamat mo sa Bombo Radio. Derewavit si Mr. Boyet Taparcon, ang chairman sa WVTC at the same time ang presidente sa Iklahuda. So ang pangabay ni Sir Boyet sa iya siningiya nga mga miyembro nga sustiniron lang anay kay base kuno sa masunod nga semana magadubo man ang presyo sa gatong or sa produktong petrolyo, partikularmente ang diesel. Pero as of now sustiner ginanay. Tiya mo ning hambal gani naton nga laban-laban sini ang nagasudaan to sa nagligan litson manok kag nagakaon pa limpo. Laban-laban mabalik kini sa miswa kag uga. Tido kasubong pa iya nga patilaw lang kita sa himaya. Kagang himaya way na nagpabilin. Pinag-aapilar kita kung tani sa aton siniyang gobyerno. Nga talupang doon man ining isyo naton may kantanan sa unstable nga presyo sa produktong petrolyo. Kay diri man nakasalalay ang palangabuyan sa aton siniya nga mga tsuper. Pero ti sa gyapon nagalaom sang positibo siniya nga outcome ang mga transport group naton. 45 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Sa piyak nga bahin may kantanan sa DSWD Educational Assistance. Atensyon sa mga college student nga wala sang scholarship kay sarang kamo nga makabaton sang educational assistance nagikan iya sa DSWD. Kung paano? Standby kay check naton ang follow-up report diri ni Bombo Angel Tan. Lakip na diri karon bantayan man kung makalabot pa kita sa report ni Bombo Jomar Villa. Ang problema sa pila ka mga nagamaniho kag nagapanag-iya sang motorsiklo bla. Ang ila siniiyang mga plaka, mga registration
way pasagyapon makalabot sa mga tag-iya, pero sa dinakpanay sila permi ang makaluluoy. Bombo Angel sa report, Miss Kamin. Bombo Champ ging at hagsang DSWD nga makabaton sa gihapon sang cash assistance gikan sa ilahen siya ang scholars gikan sa mga state colleges and universities as long as wala sila sang scholarship incentives nga ginbaton aside sa free tuitions. Ini matapos maglapta ang nagkalain-lain man nga istorya, Bombo Champ, nga kadamo sa mga estudyante nga wala ginhatagan sang mga requirements man nga kuntani ila kinahanglan agud mag-apply sa cash assistance sang DSWD. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney May Castillo, sang Regional Information Officer sa Department of Social and Welfare Development o kon DSWD Region 6, iya ginathag nga ang mga scholar nga ginanamin sa guidelines amo ang mga estudyante man nga nagabaton na nga daan sang financial assistance on top sang free tuition. Kumbaga, Bombo Champ, ang mga estudyante nga may scholarships kag may ginabaton man be per semester kag amo na ang mga book allowance nga kag at the same time mga clothing allowance, kumbaga may fix na sila nga daan nga scholarship, Bombo Champ. So ang nakabutang sa akong pathag man ni Ma'am May nga mga estudyante nga may free tuition pero wala asang iban o kon additional nga mga incentives ang pwede mag-apply for the cash assistance, Bombo Champ. As long as a student, ini siya nga in crisis man be, just like mga breadwinners o kung mga working students, mga kabataan nga eskwela, kagimbayaan man sang ila ginikanan. At the same time, mga estudyante, sa nga, o kung mga bata, sa nga OFW in distress nga either ginpapuli o kung stranded, solo parent, ang ila ginikanan, kaga mga bata man ka PWDs, estudyante nga may ginikanan nga may HIV, mga kabataan nga o na mga kabataan nga may ginikanan nga persons deprived of liberty. Kaga, Bombo Champ, tandaan man sa ato mga kabombo nga despite man be wala sang may ginabaton nga cash nga incentives, mga scholarships, tapos nag-eskwela sa state universities, pangkabahin sang 4Ps, hindi man sa gihapon pwede magbaton o kung mag-apply sa cash assistance nga programa man sang DSWD. So kung ang estudyante man bisubong nga mga kabombo ta nagapamati kaga feel Manila nga qualified sila, ang step by step nga proseso nga iya ka DSWD makita gid sa ilaman nga page agod maathagan sila kag mahimo nila step by step ang mga proseso. Bombo Champ, yari ating pamatian bala ang pahayag man kag explanation ni Attorney May Castillo sang aton ma-interview. Isang nagligad, madamo gid sa mga naguluwa nga mga social media post bala nga hindi na sila maghatag requirements sa mga estudyante nila, ni ara sang naghahambal nga hindi na sila mag-issue certificate of registration or enrollment, no? So muna ang kinatuturo naton nga ang sa implementation ng educational assistance. Ang scholar na gina-mention dira is someone who is receiving on top of free tuition incentive. So, hindi tanan nga estudyante sa state colleges and universities automatically excluded. Kaya kung ang isaya ka estudyante sa state college and universities, estudyante siya, gina-enjoy na situation lang and no additional incentive. So, he or she can still apply for as long as student in crisis siya. No? So, muna ang gusto naman i-clarify. So, kung hindi siya 40s, student in crisis siya, kaga free tuition lang man ang ginabaton, wala man siya sang incentives on top, or the free tuition na gina-enjoy niya, pader pa siya. Basta student in crisis siya kag qualified din siya based on guidelines. Ang mga student in crisis, amo na ang mga breadwinners, estudyante pa lang sila, breadwinners na sila. Ang mga kabataan nga nag-eskwela, pero binayaan na sila sa ilang maging kanan, abandoned na sila,
ilo na sila. Ang mga estudyante nga mga bata sang OF, overseas Filipino workers na in distress, either din papuli diri, so wala ubra, or ato sa abroad, stranded dito, wala ubra. Mga bata sang mga solo parents, mga bata sang persons with disability in crisis, mga bata sang may HIV, or ang mga bata mismo ng estudyante may HIV, ang mga kabataan sang mga persons deprived of liberty, no? So, amo na mga examples ang mga students in crisis. Siguro hindi maghabal or likawan kay last time may mga nakita kami ng mga online posts bala na hindi sila mag-issue environment like that. Although we also understand kay basi bala na misinterpret lang. So, amo na basta ara sa state universities and colleges, hindi man na automatic na hindi na sila pwede. For as long as sitwasyon na ang nila gina-enjoy, wala sila may ginabaton na additional na benefits and incentives. Like, ang iban na mga scholars and most scholars may allowances pa may mga book allowance pa sila nga ginabaton. So, syempre, automatic, hindi sila yan. Pero kung ang scholar lang, kaya mga estudyante sa mga state universities and colleges, tawag mo na sila scholars but tuition lang ang nila gina-enjoy, wala sila sa incentives on top of that. So, hindi pwedeng na ipalareho and sweeping lang ba lang, hindi na sanan sila pwede. But also in fairness to them, kaya intindihan man nato na nagakinahanglan man na sila sa bully. Basta in crisis situation. Bombo Jump, nabatian taman ang pahayag at explanation ni Attorney May Castillo sang Regional Information Officer sang Department of Social Welfare and Development o kon DSWD Region 6, Bombo Jump. Alright. Mayo man tani ni nga balita, Bombo Angel, no? Pero tama na ka subol karon ang sitwasyon sa pila ka mga learners or mga estudyante or iban sa bahin karon niya sa college di way pa man nagumpisa gid ang klase but ko kung ako manglantaw do kasubol bala kay may mga gin pang specify man nga requirement dito nga dapat student in crisis amo sina no kung tani ni gin sugura ni way back pa sadto pa tani. No? Kung mo malang nigali nga may target na kita, gin-anunsyar sa nga DepEd nga, by August 22, mabukas kami sa bahin sa higher education. May date na kita nga magabalik na ang face-to-face classes. And then, may ara gali isang programa ining Department of Social Welfare and Development, no? Under sa liderato, iya sang aton nga DSWD Secretary, si Mr. Erwin Tulfo, no, si Secretary Erwin Tulfo ngati do damo man ni nabalaan kag dualos na nabalaan niya o galing kiti do hindi na makalaktod pa do hindi na makatikang pangutok ya sa ginanamin ta bala nga may prior or advanced preparation and proper coordination sa iban sinimahin siya sang gobyerno, no, para iya nga maghatag sang serbisyo sa sining mga estudyante or student in crisis. Bombo Angel, kay hambal ka lang niya karon nga bata sang OFW in crisis nga ginpapauli, why obra? Ano dira pagid ang specific siniiyang nga kwalifikasyon amo lang sinabala? Maghambal abi karon ang isa to ka iloy nga 5 na siya katuig nga ginpapauli sang iya sining amo makabig balagyapon nga ini siya ang OFW in crisis. Single parent, okay lang na kay mahapos-hapos gawa na mambal nga single parent, ang bata sa nga single parent abi. No? Kadamo ka pa sa maipakita sila. Scholar ka pero way ka nagabaton sang iban sini nga benepisyo. Tila tuwa bala na tabo bala Bombo Angel sa nagligad lang makapila na ka bises. No? Gamarala na to ang bibig ni Secretary Erwin Tulfo kahambal nga purpose hindi. Anon mo abi ang iban sini nga purpose. Giring lang man yan nabantayan nila mo. Kay kisyo pinadalaan sila kuno sang text message nga mo sina kung galing kaya sa punta to naka-specify in capital letters nga kung purpose ka hindi ka na pwede. Tiyang iba niya lain paghangop nila.
Sige, hindi ati tani kay kung amo ni why na kami gipadalan text kay mga ginatiksan malang. Amo na makanto. Ti kunti litruko naman. Ti ini mo Angel, magambal ikaw nga scholar ka, no? Kag namo sa kwalifikasyon, nga nagapalibot iya sa student in crisis, daw kabudlay kag hindi tani makuha 1, 2, 3 kadlaw, mo Angel? Amo man na ibang champ, isa sa mga rason ko nga kung tani ahead of time gid man kay amo to hambal mo kay na ba mo champ ka halimbawa nambi ang ginikanan amo to ginpapuli mga 5 years ago ang mga papeles bala ba mo champ makinanglan bala nga mag-apply man ko tani kay hindi inam asud-asud mo ang kakinanglan amo to hambal gani ma'am May tuod gid man nga nagakinanglan sa kwarta ang mga estudyante kay wala man sila sang may ginabato nga incentives other than sa free tuition nila so ang definitely may mga papers gid man nga dapat asikasohon. Ang mga plate man bibombo champ amo na gani most of the time nakabaton ka tuod sang kwarta ang asikaso mo man sa mga papilis do sakto lang ibayad man sa abla bombo champ at the same time man sa pahanugyal man ni Attorney May Castillo about sa 4 piso last time ang ging klaro man niya nga ang amo to nga text message mga if ever gid man may makabaton pagid i-further investigate pagid nila nga sa ahensya pa lang nila nga i-cross examine kay may ginahimo sila bang butcham nga pag cross examine man sang data sang applicant nga pagaymo nila agud nga hindi na makabaton for this time or for this week naman be kung miyembro gid man sang 4 piece ang naga-apply Bombo Champ. All right, sige. Thank you so much Bombo Angel. Ini si Bombo Angel Kichiliertan para sa pamansang radyo na Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan. Kung naghambal karon iya ang DSWD, bisi Bombo Cham, kulang kami sa tawo. Ti coordinate ka mo with SHED no? Commission on Higher Education, coordinate ka mo sa mga state universities. Kwaon yun ang mga pangalan sang mga estudyante or sa mga enrollees abe. Sa aton sini nga mga kadamo sa mga posibilidad kag dapat ani nadala ni sang utok ni Secretary Erwin Tulfo no? Pero tido hasta lang sa pamuyayaw mayo, hasta lang siya sa panita sang sala sang iban pero kun iya na turno ni man kadala ka ni magka isrot. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tiyan mo na imbis kung tani makabulig do pabudlay pa kay kung hindi wa isang proper validation sa aton sino makabombo damo ni sa gyapon ang damo iya sa gyapon ang mga oportunista nga mahambal-ambala na nga ti ako bata man ko ka single parent ako nanay ko ginpapuli man ti OFW in crisis man to siya kadamo na lang na iya pero kung dokumentado kag sadto pa na validate na initanan punta ni mas nangin na mahapos ano nakita subong madamo na subong ang teknolohiya nga naimbento sa aton sini nga mga kabumbo balik kita yung gyapon niya sa abacus kag typewriter di lang sa bahay naman balik-balikan ko lang kay si Mayor kuno do lang alang pinot kito signal sa iya sini nga lugar ang ambal sa aton sini nga alkalde dire nga in close coordination kuno ini siya ang City Health Office is closely watching the cases of waterborne diseases like acute gastroenteritis and cholera. An advisory was made for us to boil our drinking water to make it safe. If we are not sure of it, we are working closely with Metro Pacific Water, the barangay officials and the refilling stations to quickly address the problem. We urge the public to cooperate and ensure safe water, potable water for everyone. Anong plastada sini? Ang paano naton mapasiguro abe? Nga limpyo ang tubig, potable water? Anong butselingon ni Mayor sa closely monitoring? Closely working with the Petro Pacific? Anong plastada sini? Kay hindi safe ang mga tubig sa barangay. Mamang deliver naman ang water tanker sang Metropac. Tiyang pamangkot, di na nakuha sa Metropac ang ila sini tubig. Di ni halin, di ni nga turugban halin, di ni nga kilid patyo halin. Sa aton sinikaroon niya nga mga kabumbo. Madugay na ni naton nga ginalauman
nga ang mga kabaranggayan malinyahan na sa Metro Pacific. No? Sa aton sini mga kabumbo, hasta subong duay pao. Duay gyapon iya sang clean. Duay gyapon iya sang potable water nga direkta ang mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Di paano kita mag-most livable city ni kon Arikison kag Bitiko ng mga tawo dire kag wala sang access sang potable water or clean potable water ang mga kabaranggayan. Ti gwapo na tani, may library ta, may dog pound pa, gwapo pa ko quarantine facility ta. Galing kiti way kita ya sang access sa clean potable water. Sa aton sining nga mga kabumbo. Ti ang problema sinadriya na kon nga tumtum sa sinima tinion, waya sa gyapon kabutang sang tubo, no, kag hindi pa ya maka-provide ang Metropac sang potable water sa mga barangay. Sa aton sini karon iya nga mga taga Palamati. Tinano na lang niyang sitwasyon tas ni Banwa magubos na. Sa aton sini mga kabumbo, mainit-init kita gyapon tubig, masalig kita ya sa hakot-hakot sa water tanker. Ara na gini nga lubungan lang na nila sang ila sini nga tubo. Basta insakto lang sa aton sini matag Palamati. Why gid sa kontra chimpua kay kung potable water. Sa aton sini nga mga kabumbang paghambalanta ang Flow Water Resources Iloilo Incorporated amo iyang supply ang naga-supply sa Metro Pacific. Tidugay na nag-take over ang Metro Pacific sa MIWD. Why gyapon mapasangkan nilang ilang sini nga serbisyo. Gasalig gyapon ang mga tao sa bubon. Timay lang bubon mo kumatinlo. Subong mga bubon, hindi ka nakasigurado kay basi kontaminado na sang E. coli o kon may mataas na nga coliform level. My goodness, sino gyapon nga crooked mind ang nagapadlagad sa may Metropac man nga do hindi ka mo dong sarangan lang sang utok nyo do bunggalo lang nga balayaw do hindi ka mo kasi konstoryaw. Sa aton sinima kabumbo. Ti kayuan nyo da. Oras sa Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa takna nga alas 2. Standby na sa kapo lamang program, kaupo naman sa kay Tita Rigi. Isumomot siya, Mablanco, Hover, gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bumbo! Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasan, Lapaz Batchoy.
Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila ka malain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang 2 ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993.
Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress, kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makitaan, ilabi na online. Sa halos tanan nga prutas nga aton ginakaon sa masami ginahaboy nato ng ilaliso. Apang panumdumaliwat kay may liso sang paborito mo nga prutas nga dapat hatagan mo sang tsansa nga buligan ang imo ikayong lawas.
Ini amo ang listo sang abogado nga suno sa National University of Singapore. Nakitaan nga mayara sang Good 70... afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Balik kita diri sa KLP. This is Tita Regine. Kaga nag-aabi-abi gid sa inyo. Very warm welcome para sa inyo tanan. I am sure kalabanan dira sa inyo nag-enjoy sa inyong extended holiday. Wow, halin Biyernes ha, until Monday. Long vacation. Or halin Thursday gali, no? Iba siguro nag-file na ng leave pag sa Friday and then dire-diretso na weekend and then today. I just hope nga nag-enjoy gid ka mo sa inyong much free time para sa inyong kaugalingon, sa inyong mga pamilya, kaga until now nag-relax gid sa gihapon. Sige, take your time, enjoy pag may time. Again, this is Tita Regine, welcoming you diri sa KLP on a Monday, holiday kita today, the 29th of August. Kagang akon gid nga pag-say hello sa aton dira nga mga KLP lovers nga sigurado ako ara na nagapwesto na, diin man kamo subong nagapwesto, ang iban siguro sa kilid bye-bye. Nami pagid kun ara kam sa kilid suba. Hello lang dira sa inyo kag halong-halong gid. Sa sining nga hapon, beautiful stories are again in stored para sa aton tanan. And I just hope ang inyo man dira inugpadala diri nga mga istorya are already set and ready na para nga i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala care of sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Ari na kita sa aton nga pagpati sa inyo sa aton nga ambahanon para sa sining nga hapon from the Bombo Music Festival from Romuel Hambre. Never change. Good afternoon. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, it left me behind. She made me cry, I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change, my feelings still the same for you. Oh yeah, I am a crazy boy in town, hunting for a girl that can't be found. She broke my dreams and run far away. She made me cry, I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change, my feelings still the same for you. Oh yeah.
Romuel Hambre, para sa inyo, never change. Kung good ka na, then don't change na. But kung may ano pa window for improvement, then you can always change for the better. Oras ta, 20 minutos makalipas ng alas 2. Ari na ang sulat diri sa ato ni Andak sa San Joaquin. Hello, Tita Regine. Mayadi nga hapon sa imo, kag sa inyo tanan nga mga tagpalamati sa sining programa sa kahaponanon. Baho, Tita Reg, ang akon sini nga istorya may kalawigon. Apang gusto ko gid ini nga i-share sa imo kag sa tanan nga tagpalamati. Paghahatagan ko sang clue or palaanggiran ang akon istorya, pamaagi sa isa ka saying or quote nga akon ginapatihan kag ginahalinan sa akon nga kabaskom. Amo ini ay: we may encounter many defeats, but we must not be defeated. Sa aton pagpangabuhi, madamo kita sa maabyan nga problema. Apan, dapat hindi naton ini pagsukuan. Kaya ano gani hambal nila? Everything happens for a reason. Pero kung kaisa, mabudlayan kita magbaton sa aton kapierdihan. O kung kabudlay sa aton maka-move on sa mga hilitabo sa aton kabuhi. Tita, para lubos ninyo nga mahangpan ang akong istorya, pagasuguran ko na ini. Ako ang isa man ka maukod mo nga tagpalamati. Tawag ako sa ngalan nga Andak sang San Joaquin. Nagapaniigon ako sang 60 anyos. 60 years old. Ako may isa man kakasaysayan nga hindi ko man gid malimtan. Pagasuguran ko ini sa ako nagtrabaho sa Manila bilang isa kakabulig sa sulod balay sa edad nga 19 anyos. Isa sadto ka adlaw, gulpi lang ako may nabatyagan nga kasakit sang akon tiyan. Gilayon gindala ako sa hospital sang akon ama kag amo. Dagdidto nahibaluan nga may appendicitis gali ako. Mapalaron ako bangod bisan 4 pa lang ako kabulan sa ilang nga nagaobra. Wala nila ako ginpabayan. Bangod sadtong hitabo, may telegrama nga nag-abot sa akon nga mapuli ko no ako. Kaya ang ako ni Loy nagamasakit. Ay abaw, tita. Do tinakluban ako sang langit. Balan mo, Tita Regine. Bisan wa ay pamaayong akon pilas, tugas ang operasyon, nagpuli gid ako sa amon probinsya, sa San Joaquin, Iloilo. Nahamot ako manumdum nga nasubuan. Sang ako nadumduman, nga gilayon pagpanaog ko sa salakyan, ginsugata dayon ako sang karosa para lang nga hindi na ako maglakat. Kay bangod balaan mo sadto, wala sang salakyan pakadto sa amon gamay nga baryo. Sa kaluoy sa mahal nga Ginoo, nag-ayo man ako kagang akon iloy sa iya nga masakit. Amon na bala hambal nila, tita, nga our family is a circle of strength founded on faith, joined in love, kept by God. Nice. To make the long story short, tita, maproceed kita sang ako nagpamana sa edad nga 22 anyos. Nagbata ako sang 4 ka bilog, 2 ka babayi, 2 ka lalaki. Ang obra sang akon bana, isa ka trabahador sa isa ka furniture shop. Sa nagbata ako sang subang namon nga babayi, 1985, malipayon ang akon bana. Masulhay ang amon nga pagpangabuhi. Kay balan mo, tita, ginapabugal ko gid sa tanan nga tagpalamati. Yang akon bana, sobra ka mabuot, mapinalanggaon. Tapos, gahibi ang adlaw sang Domingo kung hindi siya makasimpa. Aba. Kaglabi sa tanan, tita, balan mo kung ano pagid ang ginabiliban ko sa iya. Bangod, kay bisan hindi ako mabaton sa iya iloy bilang iya nga asawa, ginpakigbato niya ang amon nga pagpalanggaanay. Balan mo, tita, kung anong ginhambal sang iya iloy sa akon? Ay, sa kadamo sa nanobya sang bata ko, nga ikaw pa kay kalaw ay sa imo. Baw, tita,
Nagtulo gid ang akon luha sang ginsabat siya sang akon bana. Hambal niya, ay nay, bisan amula ng akon asawa, mapangarsada ko na. Ti ano pa abi ang mahimo niya, kay mas nagdaog ang amon pagpalanggaanay nga duha. Sa nagbata liwat ako sang ikaduha, babae ini tita. Tanan nga kinahanglan namon sa balay, nahatag sang akon bana. Ang tinapay nga do ulunan sang kadako, ang mga gatas nga tag 2 ka kilo, lain nga mga brands. Baw, bastante kaayo tita. Apang tita, ang kasadyahan may kabayluman gali nga kasakit. Abi ko tita Regine, kay kanami na sang amon pangabuhi, maging amo na lang ini, hasta san-o. Apang tita, nagsala gid ako sa akon hunahuna. August 3, 1989, nagbata ako sang isa ka lalaki. Kag tita, didto nagsugod ang kalbaryo sang akon pangabuhi. Didto ko nabalaan kung ano ang ginatawag nga pangabuhi. Didto ko man sa lapuan ang ginatawag nga kabudlay. Ang pamatsyag tita nga, wala na ako sang nahibaluan kung maano ako, sa diin ako makadto. Sino ang mabulig sa akon? Kag paano ko buhion ang akon kabataan? Tita Regine, nagmasakit ang akon bana. Ginoperahan siya. Damo nga tawo ang akon ginpangayuan sang bulig. Kayang iya mismo nga pamilya, wala nagbalikid sa amon. Sa kaluoy sa mahal nga Diyos, nakatalampuwas ang akon nga bana, kag sa sulod sa 2 ka tuig, nagbalik man ini tita. Pero hamakon mo, tita nakabata ako liwat, isa naman kalalaki, sang tuig 1991. Sang naglima ka bulan ang akon bata, nagdalom ang balatian sang akon bana. Tubtob nga hindi na niya ini masarangan. Tita, dumabuang ako sa tungation. Kasakit tita dumdumon, nga ginbayaan niya kami sang iya anak. Paano ko sila buhion tita? Kay wala ako sang obra. Wala ako sang kinapusan. Kag isa pa, tita, 4 kabilog ang amon nga mga bata. 1992, August sadto nga bulan, sobra kapigado sang amon pangabuhi. Way kami sang bugas. Ang akon pangatlo nga bata, nagahibi mangayo sa akon sang gatas. Abi mo tita, kung anong akon ginahimo? Ginasanlag ko ang binlod sang bugas. Kag butangan sang ininit. Amo ina ang ginatawag nga sara-sara. Ay abaw tita. Ang bata ko naman nga subang, hindi siya magkaon sang pula nga bugas. Hindi siya kuno magkaon sang tambo, kay pula kuno ang sabaw sini. Di. Katalikod lang ko sina, kag maghibi tita. Grabe ang akon pamangkot sa Ginoo. Nga amo sini ang akon nga nadangatan. Nakabuot man sang akon bana, nga aging kuha pa niya ini. Tani, kuno ay siya mapatay, hindi mag-amo sini kabudlay ang amon pangabuhi. Nalubong ang ila amay paagi sa pagpangayo ko sang lungon sa kay Mayor. Samtang ang iya paghaya, ginsabat tanan sang furniture shop nga iya ginaobrahan. Balan mo tita, ihatag ko kuntani ang akon ika-4 nga bata sa amo sang iya amay. Apang, ginakikan ako sang akon iloy. Bangod sang iya akig sa akon tita, na-realize ko nga bisan ano pa kabudlay ang amon kabuhi, hindi ko pag-ihatag ang akon kabataan. Tanan nga paagi, ginhimo ko tita, para lang mabuhi ko ang akon kabataan. Nagapanggarab ako sang humay, nagabaligi ako sang isda kag puto, libod sang talong. Waay pa sinasang salakyan tita, ginalakat ko lang pakadto pa uli. Init kag ulan tita, wala ako nagauntat. Kay kun mauntat ako, tita wala gid kami sa makaon. Kada alas 4 sang kaagahon, ginadala kong akon subang nga babayi nga nagapanuigon siya sadto sang 6 ka tuig para nga may upod ako pakadto sa baybay. Isa ka best sina tita, nagsaling siya sa akon. Hambal niya, nay, kadulom, basing mi aswang kagkauno niya kita nay.
Kung buhi lang tani si tatay, hindi gid kita magsubong sini, nagalakat kita sa dulong. About tita, nagalakat ako nga hindi ko na makita ang dalan sa kadamuon sang luha nga nagailig sa akon mata. Luha sina tita, sa sobra sang kakapoy kag kalisod, nagmasakit ako kag na hospital. Apang sa kaluoy sang Ginoo, nag-ayo man ako. Tita, bisan pigado kami, wala ko ginbulag sa paminsaron sa akon kabataan. Ang importansya sang pagtuon. Tita, ang 4 ko kakabataan, pulos maalam. Sa duha ka kahigayonan, Tita Regine, nakapamana ako liwat. Ay ambot gani, tita. Siling ko, hindi na ko tani mamana. Apa nga naman ako liwat. Kaghamakon mo, tita, nakabata ko liwat, sang 4 pagid kabilog, 2 ka lalaki, kag 2 ka babae. Tita nga kon ba na may kasarang sa kabuhi. Damo siya kasapatan, kagaatipan siya sa may kadakuon nga uma, nga may nakatanom nga humay, mais, saging, kag madamo pa tita. Siya nagapanuigon sang 45 anyos. Tita, sa nagbata ako sang 1 ka babayi, sa sulod sang 3 ka semana, napatay ini bangod sa masakit. Bangod sad tong hitabo, nagbago ang pamatasan sang akon bana. Hamakon mo, tita, ginsilingan niya ako, nga ako kuno nagpatay sa amon bata. Umpisa sad to, nagapuli na siya nga hubog kaayo. Gama, uy siya, tita, kag sagad sang singgitan. Nagabot ang tion, nga nahadlok ako sa iya. Nagbusong ako liwat, tita, sang amon subang nga lalaki. Tita, bisan gabusong ako, ang akon bana wala gauntat sang inom, nga ginahalinan sang amon pag-inaway sa adlaw-adlaw nga tanan. Pagbunag ko sang akon bata, pila pa lang ini kabulan, sa hospital na kami nagatiner. Ang akon subang may asthma. Kada bulan na lang kami nagapakadto pakari sa medical clinic. Tubtub nga naglima siya katuig. Ang tanan nga kasapatan sang akon bana, tita, naubos gid kabakal sang iya nga bulong. Sugod sadto, naglaway na ang pagtratar sang akon bana sa amon sang kabataan ko. Amo na gali, tita, ang hambal nila nga kung mag-upod ang 2 ka tawo nga wala sang pagpalanggaanay sa isa kag isa, wala gid sang pulos. Kay balan mo, tita, ang akon sina nga bana, ang pamatyagan ko kung naagin pangasawa lang niya ako, bangod sa kaluoy niya sa ako. Kag hindi bangod, palangga niya ako. Apang, tita, may kuman siya ginpilit. Nakita na niya nga daan nga may 4 na ako kabata, kag 1 ako kabalo. Ginpakasal kami, nga wala man lang sang may nagapatunga sa amon, nga pagpalanggaanay. Gani, amo ina ang resulta. Nagligad ang pila ka tuig, dalag ko na ang akon kabataan sa una ko nga bana, kag ang akon subang, maga-eskwela na sa sekundarya. Apang, wala siya sa akon luyo. Nag-working student siya, tita, sa balay sang akon abyan sa Siwaragan, San Joaquin. Nagbata liwat ako, tita, sang 3 pagid kabilo. 1 naman ka lalaki, kag 2 ka babae. And what's life after this? Siyempre, hibaluon naton, hindi pa dira nagtapos ang sulat diri sa aton ni Andak sa San Joaquin. Balikan ta ang iyang istorya, oras naton 35 minutos makalipas ang 2:00 sa hapon. You're with Tita Regine. Nagapamati ka mo sa kahapon lamang program diri sa DYFM Bomba Radio Iloilo. Magapanumbalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilang nga nabatyagana. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko,
mahimo ini nga magtugas ng impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Sunod kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong nga dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag
kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel-good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo ga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Hindi lamang sa genes o kuntugas sang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang 42 minutos makalipas ang 2:00 sa hapon. Bago natin balikan ang istorya ni Andak sang San Joaquin, Iloilo. Yan ang isa ka manamigid nga balita para sa aton tanan. Ang Uniqlo, isa ka kilala nga Japanese apparel retailer sa bilog nga kalibutan, nagbukas sang damlaglang sang pinakabago sini nga store dira sa may Festive Walk. Gindisenyo agud panamion pa ang kabuhi ang Uniqlo Lifewear Clothing, tuman ka innovative kag high quality clothing nga ginhimo para sa mga babayi, lalaki, kabataan kag mga lapsag. May araman sila sa special offers para sa pila ka paborito mo nga mga items kaangay sang chino shorts, dresses nga nagasanto gid sa imo adlaw-adlaw nga ginasuksok. Dali na kag bisitahi ang Uniqlo sa ground floor sang Festive Walk sa Iloilo Business Park para sa imo suluksukon adlaw-adlaw para man sa balay, trabaho, loungewear, fitness kag lifestyle mo. 43 minutos makalipas ang 2:00 and balikan naton as of this time ang sulat diri sa aton ni Andak sang San Joaquin. And samtang ginapangita naton where we left off ang inyong mga BCR, ang inyong mga kasaysayan dira. Pwede gid nga ma-share man diri sa KLP, you know what to do. Kung may computer, pungko lang sa atuban sa computer, and then pagtapos na nga naobran nyo na ang inyong mga istorya, pwede gid nga mapadala na dayon sa bombo_Iloilo at bomboradio.info. Pwede man kung ginsulat ninyo ina, ipadala lang dayon sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Okay, and balikan na naton ang sulat din no, nga nakabata. Pagid-check ko no, 3 pagid kabilog, isa naman ka lalaki, kag 2 ka babae. And from this point, diri kita masugpon sa sulat diri sa ato ni Andak. Tita Regine, hindi ko na pag-isulat pa ang mga kabudlay sang tion nga inatita. Pagadayunon ko ini tuig 2007, sang nasunugan ng amon balay. Ay ambot tita, dogin bata, langid kuya para pasakitan sang kapalaran.
Bangod na sunugan ang amon balay, naguntat ang akon ikaduha nga bata sa una ko nga bana sa iya pagtuon sa kolehiyo. Second year na kuntani siya sadto tita. Ang iya pang tuasyon, ginbakal namon sang amon bugas, kay abo na lang gid ang nabilin pagkatapos ang sunog. Kag abi ko, Tita Regine, abi mo na mana na lang ang akon nga bata. Nagligid ang pila ka tuig, nagpa-abroad ang akon bata nga may bana. Year 2012, sa Kuwait siya sadto nagpasimpalad tita. Kag tungod manami ang pagtataras ng iya ama, nag-abat ang iya magulang sa iya. Bale, duha na sila tita nga nagaobra sa Kuwait. Bawbalaan mo tita, ang tawag na sa akon sa mga amon ka barangay ay Donya. Donya na ako kuno tita. Apang tita, ang tinaga nga Donya, hindi gid para sa akon. Ang akon suba nga lalaki sa ikaduha kong bana, nagmasakit. Nagasuka siya sang dugo. Sa 3 ka semana nga iya ginanto sa hospital, ang akon bata ginkuha gid sang mahal nga Ginoo sa edad nga 17 anyos. Ay abaw tita, didto naman nagsugod ang amon pagkapigaduhon. Ang sweldo sang akon mga bata, insakto lang man igasto sa amon sadto nga hitabo. Ti, ang Donya nga ila ginatawag, naging purdoy na tita. Kadamo sang trahedya tita no? Ay ambot na lang gid. Pero may mas idamo pagid na tita. Sang tuig 2017, ahay, na-stroke si Andak. Sa kadamuon sang problema nga ako na atubang kag natalampuwasan. Hindi na siguro masarangan pa sang akon nga lawas. Mayad lang gani tita, kay mild lang, kag naka-recover pa ako. Sang sa hospital ako sa tita, i-share ko bala sa inyo ang ako na damguhan. Amo ini ang akong damgo tita. Nakita ko ang isa ka lalaki sa akon atubangan nga nagatindog. Tapos, kuhaon niya kung tani ang akon kamot para magsunod ako sa iya nga pagpanglakaton. Nakibot ako sa makita ko ang yanawong. Siling ko sa kaugalingon ko, ay hala, ang una ko man ini nga bana. Nagsiling siya sa akon tita nga. Siling niya, dali di sa akon, mag-upod ka. Nami didto sa akon ilistaran, malinong, kag wala sang problema. Naluoy na ako sa imo. Ginsabat ko siya tita nga, ay, hindi ko ya magupod sa imo. Sala mo ni tanan, kay ginpabayan mo ako sa aton mga kabataan. Maghalin ka, halin. Nagbugtaw ako tita, sang may nagpukaw sa akon. Pagmuklat ko sang akon mata, nakita ko ang amon ikatatlo nga bata nga lalaki. Gilayon sa tita, wala ako nakahibalo, kung nga adidto ako sa sulod-hulot, nga halos puti lang ang akon makita. Kay gali, tita, sa hospital ako. Makaligad ang pila kay Nadlaw, nagpuli naman ako sa balay. Ang akon galagmay nga mga kabataan, nagahibi tita, kayang ila iloy, hindi na makagiho sa sulod balay. Bangod sa tong hitabo, tita, ang akon galagmay nga kabataan, nagamatumato sa pag-obra sang sulod balay nga ulubrahon. Bisan matuod nga puro sila ulugtasan, kay gapaindis-indis sila, kung sino naman ang manghimos kag mag-atipan sa akon. Naintindihan ko man sila tita, bangod sang ako wala pa na stroke, tanan nga ulubrahon, ako gaobra. Kay masakit ton ang akon kabataan. Ilabinagid ang ikatatlo ko nga bata nga babae, sa ikaduha ko nga bana. Naluoy gid ako tita sa akon bata nga nagaobra sa abroad, kay hindi na nila mabakal ang ilang gusto. Ang ilang nga sweldo, intsaktuhan lang gid sa amon pagkaon, kag balakal sang akon nga bulong. Tuig 2019, sa nagabot ang akong duha ka kabataan halin sa Kuwait. Naghalin sila nga pigado, nagbalik man sila nga pigado man sa gihapon. Ang importante lang sa tita, amo nga makumpleto man ang amon pamilya sa pagselebrar sang Pasko kag bagong tuig. Ang subang ko nga bata nga babayi sa una ko nga bana, nagdesisyon kag naglisensya sa akon, nanay, tigulang na ako, kag gusto ko na magpamana, kag wala na siya nagbalik sa abroad tita.
Nagsunod siya sa iyabana sa Manila, kag didto sila nangabuhi. Samtang ang iyalibayon nga babayi, masgin pili nga magbalik sa abroad para sa akon kag sa iya mga kamanghudan. Tita, sobra kasakit isipon nga masgin pili niya kami kesa sa iyabana kag bata nga nagakinahanglan sang iya pag-atipan kag presensya. Kag kami ang isa ka rason kun nga hindi sila mag-ayuhay sang iyabana. Nga daan tita, 3 ka tuig pa lang sadto ang iya bata nga lalaki sang naglakat siya sa abroad. Taman kasakit sa dughan paminsaron tita, ang iya sakripisyo nga ginabuhat para sa amon. Amo ina ang isa ka rason kun nga ang iya mga libayon wala ko gid ginakalimtan nga ipadumdum sa ila nga mag-eskwela gid sang matutom kag magtuon gid sang maayo, hindi lamang para makabalo sila sa ila magulang, apang para manina sa ila buwas damlag sa palaabuton. Nagtrabaho sa Hong Kong ang akon bata tita, kay mas dako kuno ang sweldo didto kesa sa Kuwait, kag mayad lang tita, kay mabuot ang iya nga amo kag ama. Tanan nga gusto sa mga libayon niya, ginabakal na gid tita. Kada birthday sang kada miyembro sang amon pamilya, may cake gid tita. Kag kung kaisa, gapaletsyon patana. Labi na gid ang sa akon tita, hindi ko malimtan ang pagsorpresa niya sa akon sa adlaw sang Mother's Day. Pamaagi sa palangga surprise gift delivery nga iya nga ginkomunikar ay about tita. Halos daw mabuka ang akong dughan sang ginbasa sang tao ang iya mensahe para sa akon. May ginhatag na chocolates, cakes, teddy bear, kag pula nga rosas. Sa bilog ko nga kabuhi tita, amo palang ako sadto maka-experience. Kag amo ina ang rason kun nga hindi ko gid ina malipatan sa bilog ko nga kabuhi. Abi mo tita, ang iya mga utod nga lalaki nagpinasuber sa iya. Kay 3 na lang sila nga nabilin, ginpangbakla na sila 3 sila sang tag-isa ka motor. About tita, grabe nga kalipay sa mga utod niya. Grabe sa ila kaswerte. Kay balan mo tita, ano hambal niya sa iya mga manghod? Hindi ko gusto maagyan ninyo ang ako naagyan sang una. Nga wala ko gusto nga maagyan. Gusto ko nga maagyan man ninyo bisan pa paano. Kay amo ko kamo sina kapalangga. Ang 3 ko kabata nga lalaki tita, naging habal-habal driver sa amon barangay. Kag sa pamaagi sadto, nakabulig sila sa ilaman kaugalingon nga pamilya. Kay ang 2 ko kalalaki nga bata, sa una ko nga bana, nagpalangasawa na. Kag bale, ang isa ko lang kabata nga libayon sa napatay, ang nagahatag sa akon sang iya kwarta sa pag-drive sang motor. Dulong sugat ni tita nga 2 ka utod paagto sa eskwelahan kag kung sa diin man nga lagawan nga ila ginakaduan. Ang ginasaway ko lang sa iya tita, ang iya pagkapalainom sang whiskey. Nga kun kaisa, hindi na siya makapauli sa amon balay, kay matulugan na lang siya kung sa diin nga ilimnan. Nag-eskwela na siya sa tita, dungan sang iya mangod nga babayi sa senior high sa may San Joaquin School of Fisheries. Kay balan mo tita, sa na-stroke ako, nag-untat siya sa grade 10 niya. Mayad lang gani, kay naluoy sa iya ang iya nga maestra, kagin papasar na lang siya sa grade 10. Ti amo to pagka-opening class ng senior, nagdunga na lang siya sa iya manghod nga babayi. 2019, nagwa ang virus nga COVID halin sa China, kag naghalit gid sa bug-os nga kalibutan. Kag tita, maayo lang, kay wala kami gid pabayaan sa akon bata sa abroad. Wala gid kami mabudlayan, kag bastante katama ang iya ginahatag sa amon. Kay bangod, tamaan kasubo ang inadlaw. Tita akon bata nga lalaki, permila nagakadto sa lugar sang asawa sang iya magulang. Diri man lang sa San Joaquin. Kaya ang rason niya, damo didto ilimnon nga libre. Wala ti adlaw tita, nga wala siya didto kakadto para lang mag-inom. Ay, ampot tita. Bisan ginaakigan sang tatay niya, wala gid siya pagpamati. Kita isa sa ka bes, bispiras ang lugar nga iya permi ginaimnan. Wala malang abi siya nagalisensya sa akong tita kung sa diin siya malagaw, kung sinong upod niya.
Alauna sang kaagahon, nabugtawan ako tita, sang may ginaistorya ang akon bana sa guasang balay. Kagang akon bata nga babayi, nagbangon sa ilang hiligdaan. Dayon tita, nagsulod sa pansar ko ang akon bata nga lalaki, nga aga na, wala pa kapuli. Nagapamangkot ako sa ila kung ano ang nagahilitabo. Siling nila sa akon, sakit kuno ang tiyan nila, ang muto nagbangon sila. Pero nakulbaan na gid ako tita, nagaililihi na ako kang nagapalamuson sa kakulba. Pagkabutlak sang adlaw, wala na sa balay ang akon bata nga babayi, kagang iya tatay. Ako na lang nabilin sa balay, kagang amon agot nga babayi. Ginapamangkot ko siya kung sa diin sila nagkadto, kag tawgan sa cellphone ang iya utod, kay gusto ko maistorya. Apang ang siling niya sa akon, okay lang kuno ang iya manghod nga lalaki, kag ara siya sa gimbal, ginasemento ang iya lima, kay natumba sa motor. Okay lang siya kuno. Naglagaw ako tita sa Gwa Balay. Ang mga piyak balay namon, nagalikaw sa akon mag-istorya. Duha lang ka bagay ang nagasulod sa akon pensar. Kung ang bata ko sa hospital, o kung sa police station. Tita, nagligad ang isa ka adlaw, nga wala ko gid may istorya ang akon bata, bisan sa cellphone lang. Kinambalan ako sang agot ko nga bata nga mag-ilis ang bayo, kay mapa-check up kuno kami. Siling ko, hindi lang, kay wala man ako sa nabatsyag. Siling niya, mapa-check up kita nay, upod sila ni auntie. Nag-ilis man ako tita, kaginsugat pa kami sang ambulansya, kay galingin ang ulo ko kung sa habal-habal ako magsakay. Tita, pag abot sa hospital, gin-check ako sang doktor, kagin ECG niya ako. Siling ko, ma'am, anohon mo ko man? Permi ko diga pa check up, nga ang wala man ko tukasan o gin ECG. Subong niya, ECG niyo ko haw. Tigin sa batya ko nga, i-check ka lang namon, nay, kung okay ka lang. Nagpalapit sa akon ang pakaisa ko nga babae. Ginahaplos-haplos niya ang akong likod, kag nagsiling, nga nang, siling ko, ano man? Sabat niya sa akon, nang, ginhimo na namon ang tanan. Ginhimo na ni manang niya ang tanan. Ginhimo na sang doktor ang tanan niya nga masarangan. Wala ako naging patapos ang iya nga ginhambal, Tita Regine. Kag nagbira-bira na ako sang hibi, singgit. Kag abi ko, malipong na ako sa tita. Naintindihan ko na dayon kung anong iya gusto nga ihambal sa akon. Nga wala na ang akon bata nga lalaki. Kag upod na sila didto sang iya magulang sa kamot sang Ginoo. Siling ko, hindi na ako magpuli sa balay, kay base hindi ko makaya, tita. Nag-video call sa akon ang bata ko sa abroad nga nagahilibion. Siling niya sa akon, nay, muklata ang imo mata, pamatii ako, maluoy ka man sa akon, kag sa imo apo, malawig kag madamo na ang serbisyo ko diri para sa inyo. Gani magpakabakod ka, kita tanan. Kung ano ang matabo sa akon, kaluluoy lang ako diri. Wala sang mabulig sa akon nga pamilya ko. Abaw, tita. Amo lang gid sadto ang ginkuhaan ko sang kabasko para mga buhi kag magpuli sa amon balay. Ang tanan nga gastos, ginutang sang iya magulang sa iya amo. Mayo lang, tita, kay kabuot sa ila. Sa nagabot sa balay ang bangkay sang akon bata, tita, wala gid ako naghibi. Wala man lang nagtulo ang akong luha pagkakita ko sa iya sa sulod sang lungon. Nagsiling pa ako nga, baw, kagwapo kay Dodoy ba? Bago iya polo kag slacks. Kag naghalin ako dayon, tita. Wala ako dagatiner sa amon balay. Gapuli lang ako kung magkaon. Kung magbutlak gani sina tita ang adlaw, nagakadto ako sa iya lungon, kag ginatrapuhan ang salamin sini, kag maghambal, nga doy, magbangon ka na dira, kag magbangot sang karbaw ni tatay. Timplahan ta ka sang kape, doy. Ti ako mo lang mismo ang gasabat sa akon nga pamangkot, tita, nga karon lang balanay, aga pagani mo. Do parehas na ko sinasang buang kung panumdumon. Do kasakit lang gid isipon, tita, nga wala na ako sang bata,
nga kun magsalop na ang adlaw, magasiling sa akon, nga nay, ari kwarta, may balayad ka na sa card bank mo. Madulaan na sang manghod ang iya mga libayon. Sa edad niya tita, nga 21 anyos, bag-o lang gid siya nagdibu tita. Mapinot sa dughan isipon, ang mapres ka pakatama nga mga hitabo nga ako na agyan. Nadula na nga taan ang iya magulang sang tuig 2015, kuhaon man sa gali sa akon sang tuig 2020. Tita, sa 5 ka tuig nga iyaging tindugan ang responsibilidad tani isang iya magulang nga napatay sa ilang mga libayon nga babayi. Tamaan pa ina kakulang kung isipon. Ang iya pagkamatay, naghatag sang trauma sa iya mga kamanghuran ag sa iya mga abyan. Nagselebrar kami sang Pasko, tita, nga kaupod siya kay gusto sang akon bana nga bisan amo na lang sadto nga kahigayunan, maupod niya ang iya bata. Naluoy gid ako tita sa akon bana. Nagadalamguhanon siya kay nagahibi kay duha na ka soltero ang nadula sa iya. Paglubong sang akon bata tita, grabe ang akon pamag-o sa sulod balay. Didto ko nabatsyagan nga patay kag wala na gid man ang akon bata. Subong tita, ang nagahatag sa akon sang kabaskog ang akon duha ka bata nga babayi nga nagaeskwela. Isa sa kolehiyo, pag isa sa senior high. Tita, ang akon mga bata may mga maalam kag matutom sa pagtuon. Bisan tamaan kapigado sang amon pagpangabuhi subong, wala sila nagauntat sa pag-eskwela. Bisan nagapalang utang lang sila para may pang-load, hindi gid sila kuno mag-untat. Kag puwerti kadamo ang ila kabaraslan sa ila magulang nga babae. Kag gusto gid nila akon magabot ang tiyempo nga magasaka sila sa stage kag magabaton sa diploma, ara kami nga ila mga ginikanan nga magatakod kag magapalakpak sa ila nga kadalagan. Wala gid sila tita nagakalipat magpadumdum sa amon nga dapat mga buhi pa kami sa malawig. Kay ano hambal sa akon bata nga babayi? Nay, nadulaan na ako sa duha ka utod nga lalaki. Kung may matabo nga malain sa inyo ni tatay, hindi ko gid ina pa mabaton. Kag basi mabuang ako. Kani nay palihog lang, wala tanyo danay nga makatapos ako. Kag bisan pa paano, mabakal ko man ang inyo nga gusto. Tita, subong kabudlay na gid sang amon sitwasyon. Bisan sudan namon kabudlay na pangitaan sang paagi, kay masyado kamahal sang balaklon. Sa tanan nga ako naagyan tita, nagapasalamat gyapon ako sa mahal nga Ginoo. Kay ari pa ako nagakabuhi, kag padayon nga nagatuytoy kag alagad sa akon mga kabataan. Sa pamaagi nga akon masarangan. Kami sang bana ko, madamo man kami nga kakulangan sa ila. Apang ari man sa gihapon ang amon presensya nga padayon nga nagaulikid sa ila. Sa kadamo nga trahedya nga ako naagyan, halin sa ako na appendicitis, nabalo, nasunugan sang balay, napatyan sang 17 anyos nga bata, na stroke, kag napatyan naman sang 21 anyos nga bata. Kung may award lang siguro tita, sa padamo-damo trahedya, magadaogid ako. Tita, kabay pa nga ang akong sulat kay ni, magahatag man inspirasyon sa tanan ng mga tagpalamati, nga bisan ano pa kabudlay sang kabuhi, hindi gid kita magsuko. Ilabi na gid sa mga ginikanan. Bisan ano pa kadulom sa atong ginaagyan, permi gid naton dumdumon. Nga kita bilang Iloy, kung madulaan kita sang kasanag, ang aton sulod balay, maging duluman. Ang bosdamlag sang aton kabataan, maging mabudlay. Kag dapat man nga kita mismo nga Iloy, hindi gid dapat mientras tanto, madulaan sa pag-asa, sa pag-atubang sang problema. Maraming nga salamat, Tita Regine, sa imong pagbasa sa akong malawig nga sulat. Kabay panghatagan ka sa mahal nga Ginoo sa mayad nga lawas at pagpangabuhi, ang imo tagpalasako. Andak sang San Joaquin. I am so very glad natapos ko ang imong letter sa isa lang kapag basa. Thank you so much sa imo, Andak. We went a little overtime. But anyway, grabe gid man, no? Ang imong mga inagyan. That's how life is. Hindi kita kabalo, ano nga dalan ang aton na pagasuungan, ano nga klase pagpangabuhi ang aton nga sudlan, but for as long as wala lagi kita nagabuya sa Ginoo, He would always be there. And tanan nga mga
kabudlay, tanan nga mga kasakit, tanan nga mga hibubunot sa aton nga korason. Iya kita nga iga-comfort. Well, ang ibang ko pa nga matubada para sa imo nga istorya diri sa aton, pabuwasan ko na lang. Nagapasalamat din ako sa imo, Andak sa San Joaquin, for your story diri nga according sa imo, very tragic gid. But you know what? After sa mga tragedies, kalipay naman ang magabulos. And I hope you would reach that day nga puro naman kalipay, kag manami nga balatyagon ang imo nga pagabatyagon. Kagina siguro no, sa pagtapos sa imong mga kabataan, sa inyong pag-ululupod-liwat bilang isa ka family. Thank you again sa imo, Andak sa San Joaquin. Oras natin mga kabombo, 5 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon, I guess. Until here na lang gid kita. Maraming salamat. Magabalikay kita buwas sa gihapon, inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. But before ako bye-bye, may breaking news nga igahatag sa aton subong, si Bombo Ayan Gahete. Kung ready na siya, Bombo Ayan? Regine, gin-anunsyo subong hapon sa Commission on Higher Education o kung said nga mahimo na mag-attend sa face-to-face classes ang tanan nga college students regardless ang ilang vaccination status. Nakapabakuna man sila o kung hindi. Matandaan nga mayara sa ito sang ginpatuman ang Commission on Higher Education kagang Department of Health pinagi sa sining Joint Memorandum Circular number 4 sa diin hindi mahimo nga mag-attend sa face-to-face classes ang estudyante kung hindi ini bakunado. Inamo ini ginpatuman man sa mga state universities and colleges and sa subong amo ini ang ginbawi na bangod sa hingyo man sa pila ka mga universidad sa pagpahanugot man and bilang sabat man sa sentimiento sa pila ka mga concerned groups and even sa mga estudyante kung mahimo nga magsulod sila, mag-attend sila sa face-to-face classes apisar nga vaccinated o kung vaccinated man sila o kung hindi. Matandaan nga bisan diri sa aton sa Iloilo, particularly sa may University of the Philippines sa Visayas ang damlag lang sang gin pahayag man sang Vice Chancellor for Academic Affairs sa UP Visayas pinagi kay Dr. Philip Ayan Padilla nga ginpatuman nila ang nasambit nga Joint Memorandum Circular number 4 and sang amo to nga times ang nagligad nga semana according kay Dr. Padilla ti amo ning gina-review sang Department of Health upod sa Commission on Higher Education and sumong ti amo na ni ang pagpatuman ang ginpatuman nila nga pagdumili sa pag-attend sa face-to-face classes sa mga college students ang ginbawi na so good news ini sa mga college students nga hindi bakunado kay ti sa elementary kag secondary ginmando ni Ed Secretary Sara Duterte Carpio ang non-discriminatory policy sa mga estudyante kag sa mga manunudlo. Ti sa subong kaangay nga amo naman ini ang mangin pulisan non-discriminatory policy sa bahin naman sang mga estudyante sa kolehiyo Tita Regine. Alright. Ini si Bombo Ayan, Gahete, Pamban sa Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Maraming salamat, Bombo Ayan Gahete, kag maraming salamat sa inyo tanan mga kabombo sa liwat. This has been Tita Regine para sa kahapon lamang program, Balikay Kita Buwas. Maraming salamat, good afternoon, and God bless.